kung hindi niya matandog sa iban. Ako lang na iya makatandog kay ako na kay balo kung paano maglaba nga manami, mahamot. Tipo bisan ano mo katinlo kung nagainulan kag dugay ng pagpamala mo, no? No hindi gid niya baya nami ang panimahuan mo, no? Basta hindi matapat sa silak ni Haring Adlaw sa init, no? O sige lang nga muna, that's life. Ti mga gagmay man lang nga mga bagay, pero ti apektado kita. Ang aton siniya nga pag pangabuhi sa siniya kalibutan, mga kabombo. Adlaw-adlaw nga tanan niya, lain-lain niya. No, adlaw-adlaw nga tanan, expect kita kung ano ang matabo. No, so pabakod-bakod na diya korason. Ang aton siniya nga pabakod-bakod korason, mga kabombo, no? Kay ang aton siniya pagpangabuhi sa siniya kalibutan, wala ta na kay balo mo. Bisan pa ang aton siniya past, no? Hindi na naton mabalikan kag matadlong sa kung ano ang gusto ta nga matabo, no? Sa aton siniya mga kahapon lamang. Why kita sa may mahimo na, no, kay tapos na. And the same thing sa aton sini nga tomorrow, no? Sa aton sini buwas, wala man kita sa may mahimo kay wala pa nag-abot. Ang aton lang subong pwede mahimo kag may ara kita sang freedom kung ano ang matabo subong adlaw, no? That is today. So subong adlaw is a very important day. Every day is a very important day for us. No? Kaysa subong adlaw ya, may mahimo kita sinaiya. No, kung may ara kita sang may nasakitan nga balatyagon, may mahimo kita baya, no? Hindi na naton pagulaton pa ang buwas kay wala kita kabalo. Basi bala nga buwas wala naman kita diri. No? So subong nga daan niya ti isettle mo, no? Kung may na-hurt ikaw, why not, no? Humble or humility ang ginatuwag da pagpakanubo, no? Para nga ti makapangayo ka man sang patawad sa ginhimo mo, no? Akuon mo man nga ti imo gid man sala kun nga inang imo si ka pareho naglain na iya nga buot sa imo. You have that ample time today, no? Na mangita sa pamaagi just to say sorry. Sorry is just a 5-letter words. A five-letter word. Ang sorry, no? Pero dako-dako na siyang impact kung imo inihambalon sa imo siniya nga nasakitan buot, no? Sa imo siniya gin pila sa iya siniya balatyagon. Just a simple sorry will do magic, mga kabombo, no? Damo kita sa may mahimo subong nga adlaw, no? Kung wala nato na himo kahapon, aton si gusto nga himuon, hindi ta nato mabalik, no? Yesterday is yesterday. Ang kahapon lamang kahapon na lamang nagid lamang ina, no? So today is the day, no? Pwede mo subong amat-amatan himo ang gusto mo nga himuon today. Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, labi na gid sa aton sini mga young people bala, no? Kay ang inyo sini nga panahon, inyo giniya subong, no? Inyo, this is your time to shine. Sa aton sini mga young people, mga kabombo, no? By the way, may ara ako gani sang isa ka avid listener gid, no? Avid listener gid sang Bombo Radyo Bacolod, no? Although she is from Estancia, Iloilo, no? Taga Iloilo ini siya, mga kabombo. Ining 14 years old na nga bata nga babayi, no? Kung sa diin, ka ano ko gid ka birthday ko gigali. No, remind niya pa ko nga birthday sa August 10. So, happy 14th birthday. Belated na lang sa kay Inday Jenny Ann Banate sang Poblasyon Zone 1, Estancia, Iloilo. No?
may ginpadala na siya gani, Bombolito, no? Bombo Kim, isa ka video. And I'm so touched. No? And I'm so very much honored and nahambol pagid ako bala sa aton siniyang papel diri, no? Sa tagsa ka mga programa sa Bombo Radyo. And my program, kahapon lamang, I'm just so thankful that in one way or the other, bala makadulot kita sang something positive. According pa sa kay Inday Jenny Ann, siling niya, Miss Jazz, ang imo sininga Pampa Good Vibes. Gina-inject ko malang na mga kabombo, kay ti adlaw-adlaw nga tanan, I for one, I myself, may mga problema man nga ginapangatubang, no? Health, no? Relationships, financially, tanan-tanan, just like you, amo man na si Miss Jazz, no? So that is why kung ano na dira sa akong si Tagipusoon, gina-apply ko na for everybody. Kaya I'm sure amo man na, no? Hindi man sa pareho sa isa kadlaw, pero naagyan naton or padaan ginaagyan. Kung ano man dira ang aton siniyang klase sang pagpangabuhi adlaw-adlaw nga tanan. That is why ang ako si Pampa Good Vibes na hatag ko naman lang inaiya na kabahin sa akong sininga introduction, no? Sa akong sininga palatuntunan para ma-lift up man, mausan naton to the fullest ng atong sininga palatuntunan, which is the lighter side of the program sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, no? Ang programa naton nga pwede kita diriya maka-ulo-amba-amba, maka-relax, no? Maka-play sa mga beautiful songs, makahatag sa inyo sang mga words of wisdom, words of encouragement na binigay sa aton sinibalaan kasulatan sa Dios kay isa ina si Inday Jenny Ann Banate nga naka-appreciate gid. And I'm so thankful also. Lord, thank you for using this Pampa Good Vibes. Nati ako niya pang lift up sang down spirit naton bala. We feel so down and out. Timing na ako na makatag kita diri sang Pampa Good Vibes. Kung ikaw dira ang timingan man nga down ang imo sininga spirit because of life's trials, no? Kundi may madulot nga impact. Isa na dira si Inday Jenny Ann Banate sa poblasyon Zone 1, Estancia, Iloilo. According sa iya, siling niya Miss Jazz, 5 years na nga nagtaliwan ang akong sininga nanay. But because of you, no? Wala ko man niya ginaano ang akong sininga nga ginaalsang ako si Kogalingon nga bangko. But this is according ta kay Jenny Ann. And I'm very much humbled na siling ko, Lord, teach me, no? Sa akon sila ginahimo dili sa kapon lamang kay makatando gali balat siyago, no? Sa aton si matag palamati, there was once ganing hambal ko inang ang mga power of words bala, hindi lang akon kundi kita, tanan kita. There was once ka nagpadalaman di sang sulat na she was about to commit suicide, pero timingan man nga nakapamati siya sa atong palatuntunan kahapon lamang. And I said several words of wisdom, especially from the Holy Bible, nga naka-lift up sa iya sininga down spirit gid, nga silinga plano ko nagidya Miss Just nga utdo na akon sini iya nga kaugalingon nga kabuhi because hindi ko na magwanta. But I heard you and your messages silinga didto gid Miss Just nagbagong akon siya pagtan-aw sa akon kabuhi. So asa subong yati buhi siya, no? So isa lang ina, kan ina pagido si Inday Jenny Ann Banate. Inday Jenny Ann Banate is a person with disability, PWD. And alin sang gamay siya ang iya siniiya nga a total blind siya mga kabombo, no? In fact, may ginpadala di siya nga isa ka video, medyo pasensya ka mo, medyo magahod-gahod pero audible siya. Pabatian na iya siniiya nga ginamensahe. And I'm so touched. Nahambal niya 5 years na nga wala na iya iniiloy. Kaya ginakabig niya ko nga iya sininga nanay on the air. So, ginakabig niya ko as her mommy Jazz, ganit panuwag niya sa akon. Kag the same pa kami sang birthday, no? So, belated happy birthday sa kay Inday Jenny Ann Banate. Ipadalayan ni lately,
pero natapos ng akon siya birthday. Ging-greet niya man ako. So I'd like to take this opportunity also to greet you, Inday Jenny Ann. No, she's now 14 years old sa Estancia, Iloilo. Aton bala pamatian kung ano amo nagayang hambal ko nga wala ta kabalo nga aton sini nga mga programa diri sa Bombo Radio. No, may dako nga impact sa mga tagpalamati naton. And one is the kahapon lamang program na pinasahi yan, no, lain sa iban, lighter side of the program, pero nagahikot sa mga sa ginatawag realidad nga pagpangabuhi naton, no. Yari mga kabombo aton lang bala pamatian. This is not to make ano ba lang kaugalingon ko, pero kanami lang get, no? It feels good. Kamo inigaling aton sining programa para sa kay Inday Jenny Ann Banate, 14 years old sang Poblacion Zone 1, Estancia, Iloilo. Aton pamatian kaglantawon, medyo magawod-gawod, pero ma-intsendihan na iya siniiya nga video nga ginpadala diri. Dali lang gid butang ta sa puno kay kanami ginasiya sini mensahe, no, sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, no. Sana siling ko na she's totally blind, PWD, pero kanami siya siniinga nga ano bala nga outlook sa kabuhi. Although nga ti napatay na galing ya sini nga iloy, kang aya sini iya nga tita or aya sini nga utod, no. Amo nagpadala sang iya sini nga video sa aton diri sa aton palatuntunan kahapon lamang just to greet me, no, sa happy birthday kag kun ano ang iya sini iya nga pananaw sa aton si programa mga kabombo. And I'm so thankful and so humbled na amo ni ang mga epekto bala, no, sa aton sini nga pag serbisyo diri. Kada programa sa Bombo Radio ti may serbisyo gid para sa aton sini nga audience, no. So, sa aton si mapinalangga nga matag palamati, kumayara makamo sa mga eksperyensya, no? Hindi lamang sa kapon lamang, kundi sa ibang pag mga programa, no? Share with us. At least may arab lagi na tuwag nga may kung sa ano pa, sa mga kaso pa, may ara ikaw sang ebidensya, no? Kati, aton si mga programa, diri sa kabugusan nga programa sang Bombo Radio, mga kabombo, no? Ang nagaservisyo gid sa aton si mga tagpalamati. So sa subong adlaw, it's Tuesday, petsa 16 sa bulan sang Agosto tuig 2022, no? Tagaan lang ko ni Bombo Kim sang signal diri kun okay na makabombo kay according sa iya siling niya Miss Jazz, nagaka-ano siya, kung nagaka-inspire siya sa mabatian niya nga pampa-good vibes, no? Inday Jenny Ann is only 14 years old, no? Sana siling ko nagani sa mga kabataan, no? Sa aton nga youth, sa aton young people. Ara na mismo sa balang kasulatan sa Dios mo, no? Nga hindi naton pag-i-allow nga ti bata pa kita, bata pa kamo, no? Ibilitol kamo sa mga tao sa palibot. Ara ginaiya sa ibalang kasulatan sa Diyos sa libro sa Ecclesiastes chapter 11 verses 9 to 10 na naghambal sa Ingles nga pulong, young people, enjoy your youth, no? This is for you, Inday Jenny Ann. I know you're listening. Siling yan, young people, enjoy your youth. Be happy while you are still young. Do what you want to do and follow your heart's desire. But remember, God is going to judge you for whatever you do. So, amo ni bali ang kaundan. Pero ang pinaka-tinagagid sa Ecclesiastes 11, chapter 11, verses 9 to 10, mga kabombo, no? Ang yasiniya nga mensahe, siyempre, ang dinalan gani, nagasiling, you who are young, be happy while you are young, and let your heart give you joy in the days of your youth. Follow the ways of your heart
and whatever your eyes see, but know that for all these things, God will bring you into judgment. So then, banish anxiety from your heart and cast off the troubles of your body, for youth and vigor are meaningless, no? So, what silingon i-intro naton, no? Bilang ang mga pamatan-on subong, no? In words, in deeds, no? Kinanglan, hindi magpinagusto. What is good, what is proper, dapat amugid na, no? Manginehemplo kamo nga mga kabataan sa inyo siniiyang nga mga tinaga nga nagakawa sa inyo sini mga bibig, sa inyo siniiyang nga mga binuhatan sa adlaw-adlaw nga tanan, no? As an example to your fellow young people kag sa mga nagalantaw man nga mga tao sa aton sa palibot, no? So just like sa kay Inday Jenny Ann, no? Hindi pag-ialaw ang imong kaugalingon no nga ibilitol ikaw, pakanubuon ikaw, no? Itamit-tamihon ka ikaw sa iban. Ngati mahambal nga may diferensya ka sa imo sining lawas, but you are special to God. Inday Jenny Ann, sa mga persons with disabilities, you are special to God. No, gintuga niya kamo with the purpose sa sininga kalibutan, no? So aton pala pamatian ang mensahe din ni Inday Jenny Ann, no? Sa aton si mga tagpalamati. Happy birthday! Una sa tanan, gusto ko magpa-thank you sa paghatag mo sa amon sang inspiration sa akon, sa tanan ng mga teenagers, kag sa tanan mga listeners. Thank you gid sa imo nga pang-good vibes. Abi mo kung makapamati ko sa imo, hindi ko mabatsyagan nga wala na akong nanay. Kahit sa tuod lang patay na si mama ko, manog 5 years na. Pero kakasalamat ko kay God, nga biskan din kuha yan na si mama kag si papa ko. Pero ginpadala ka naman niya, agad maghatag sa inspiration kag color sa kabuhi ko. I love you, me. I love you as my second mom. More blessings to come with health, long life, and more birthdays. From sa halin sa imo nga taga-subaybay, si Inday Jenny Ann. I love you, me. Wow, I love you too, Inday Jenny Ann, no? Do ka anuman, no? Ka makatalandog balatsagon, kag daw makupos man si Miss Jazz, no? Kagkabay pa nga ang aton siniya nga ginahimo diri mangin ehemplo sa imo. Hindi lamang sa akon sa ginapanghambal, kundi sa akon man nga real nga pagkatawo. This is a sort of a personal man nga ginahikot sa Ginoo ako, no, bilang instrumento siya siniya nga mga mensahe nga gina-share ko diri, kagkabay pa mangin ehemplo man ako, no? Sa inyo abi, no, diri sa amon sini palatuntunan, sa mga palatuntunan sang Bombo Radio Bacolod, although we're not perfect, no, just like everybody else, no, pero ang ginatuwag bala nga ang amon diri nga papel, no, sa tagsa namon ka mga programa. So salamat gid sa mga appreciation. Inday Jenny Ann, salamat gid. Yes, I am now your mommy. Ikaw ang magulang ni Baby Budikdik. So, be good, no? Don't lose hope. I know you are being loved by your families. Unfortunately, wala ka nagali sang nanay kag tatay. Ilumulo-mulo na ikaw. No, dila sa may poblasyon, Zone 1, Estancia, Iloilo. Pero always remember, arang imo si pamilya nga nagapalangga sa imo. Si Jenny man nga imo siniiyang nga utod man, no? Nga nagpadala sa nag-supervise nga padalang imo siya videos, and of course sa imo sini mga friends, no? Families, si Miss Jazz, ara gi sa imo si Mommy Jazz, no? You will be included in my prayers, no? Kabay pa Jenny, no? Jenny Ann, nga malabot mo man ang imo siniiyang nga handom sa kabuhi, no? Ang imo siniiyang mga handom sa kabuhi, no? Kag hindi mo pag-i-allow imo siniiyang nga diferensya, no, sa imo sini nga lawas, no, although nga kinanglan ginasang pagbulig, tuy-tuy kag suporta ang imo sini pamilya, no? Ang imo sini pamilya nga mugid ang mangilyave man, no, sa paglabot nimo sa imo siniya nga mga handom sa kabuhi.
Kag, of course, no? Kung you are down and out, kag daw busy gid ang iban, kag daw wala ka sa maistoryahan, si Mami just layo, no? Pero always remember, there is Papa God, no? Always remember, God is with you. He is willing and very much open and ang availability sa Diyos para sa imo inday dyan wala unta. So ang pamaagi mo lang dira, God, Papa God is just a prayer away. Kung may mga heartaches ka dira, no, parts ng imo sininga pagdako man, no, kung may mga problema ka dira, nga daw wala gid sa may makabuli, idulong sa tubangan sa Dios because God loves you as you are. Makagabay pang mangin mabakod ikaw sa mga palabuton nga pagtilaw sa imo kabuhi, no. You're only 14 years old. Belated happy birthday, my ka-birthday. Parehas ko gali, may birthday fellow celebrant ko sa August 10, si Inday Jenny Ann Banate sa Poblacion Zone 1, Estancia, Iloilo. Salamat kid Inday Jenny Ann, ha. Since we're running out of time, ari na yung aton sininga pambukas nga maanon para gid sa aton sinima pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki antes kita magbasa kahapon, no. Nasugura naton gamay ang true to life story man ni Nanay Lizette. Si Nanay Lizette is 59 years old sa Bacolod City, no. Gapo na sugura naton kag aton ini padayunon niya siya kasaysayan. Ari ana yasin ang aton si pambukas nga mahanon ginatiguluhan I Need Your Love. Kinanglan kong imo si paghigugma. No produkto sa Bombo Music Festival 2016, kin-compose and interpret ni Mr. Albert D. Acolado. Isa man ini ka true to life story, kahapon lamang naman ni naginimuan niya lyrics. It's all about sang pagpa-abroad. Siya sini nga asawa, no? Nga for the first time nagkahiwalay sila, no? Diriya na realize na kinahanglan niya gid ang pagpalangga pag higugma siya sining asawa. I Need Your Love aton lang tawon during that grand performance night sa Bombo Music Festival 2016. Yari ang abahanon ni Mr. Albert D. Acolado. I Need Your Love. Nag-inspire sa ako ni sa pag-ubra. Paglakat sa nga ako niya misis sa Saudi. Ang ako na youngest is 3 years old. Nag-inspire sa ako nga makumubra ako sa kanta. Almost 11 years, wala kami nag-bulagay. Danay kami. Para ginisa ako nga pamilya sa mother's side, sa father's side, sa Tipatilio, family sa Alamo, most especially sa Acolado. Nagsa ako mga friends, especially kay Romel Chu. Isa convince ako nga mag-ubra sini kag gina-raise ni siya ni Saldi Evangelista. I need your love, you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments,
snowman's, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way our love will always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. So there you have it, mga kabombo, ang aton si pambukas nga mahanon produkto sang Bombo Music Festival 2016, ang sanguna Ilonggo Music Festival, no? 2016 kag gin compose and interpret ni Mr. Albert D. Alcolado. By the way, mga kabombo, antes kita magbuya sa pila ka mga panundom, yari anay ho ang aton sili kahapon lamang Today in History. Ang aton sili iyang kabahin sang aton sining nga pinanid, no, sa maragtas sa aton sining pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan, mga kabombo. Guys, sa kaangay nga pet sa subong adlaw, mga kabombo. August 16. Mga 66 katuig na nakaliga. Sanggin suguran, no, the same day today, sanggin suguran ang pagpatuman sa nasaad sa Republic Act 1425, commonly known as the Rizal Act. No, kung sa diin naga-require sang paglakip sa school curricula sang mga kurso angot sa kabuhi kag mga sinulatan ni Dr. Jose Rizal. That was August, no? August 16. Sanggin suguran ini mga kabombo ang Republic Act 1425. Kag ginaprubahan sa tong June 12 of 1956 ang Rizal Law, mga kabombo, no? Sa kaangay nga petsa subong adlaw Agosto 16 sa tuig 1956, mga 66 katuig na ang
nakaligad mga kabombo. Sa nasiling ko na, ginsugura ng pagpatuman sa nasaad sa Republic Act 1425, commonly known as the Rizal Act, no, kung sa di nag-require sa paglakip sa school curricula sa mga kurso angot sa kabuhi ka mga sinulatan ni Dr. Jose Rizal. The Life and Works of Dr. Jose Rizal. Ang ini nga Rizal Act o kun Batas Rizal, ginaprubahan sadto sang Kongreso sang June 12, 1956 na. Kag ang author sini amo si Senator Claro M. Recto. Ang mga subjects angot sa life and works ni Dr. Jose Rizal, kalikip na iya sini iya nga kamatayon, no, mga kabombo, no, yara ini nalakip sa mga pribado kag pampubliko nga mga eskwelahan sa bugos nga Pilipinas. Labi na ginang pagtudlo angon sa duha ka mga nobela, no, the famous novels of Dr. Jose Rizal nga Noli Me Tangere, no, Touch Me Not, kag El Filibusterismo. Samtang sa kaangay man nga petsa, subong adlaw August 16 of 1911, sa nagtaliwan man ang iloy ni Gato Jose Rizal na si Doña Teodora Alonso, ang ginakabig first teacher ni Rizal sa edad ng 83 anyos. No? So, tuman gid ka importante kag maragtason ang ini nga ano ni mga kabombo, no? Nga date bangod amo ini ang adlaw, no? Kung sa din di syempre kita nga mga nakatapos sa pag-eskwela, no, sa college kita. Ara ginaya ang subject naton nga Rizal, no, sa paghibalo kag para nga ma-inject man sa aton, no, nga panghuna-una kag tigipuson kon ano ang rason kung nga ang ati naging national hero naton si Gat Jose Rizal, no, maging ehemplo para sa aton tanan-tanan kag as time passes by hindi mapanas ang sinimlumuan sa aton tanan-tanan. Rason kung nga ang nag-enjoy kita sa ginatawag freedom, kung nga ang gina-enjoy nato ng ginatawag democracy, no, as a freed country, no, as an independent country na aton sa Republika sang Pilipinas. No, that is why gati gina-inject din sa school curricula ang kurso angot sa kabuhi kag mga sinulatan ni Dr. Jose Rizal, no? So 66 years na, no, nga ginsuguran, umalin na ginsuguran ini mga kabombo, no? Ang iya siniyang lakip, no, sa aton sa mga subjects sa college naton mga kabombo, no? That was 1956, 66 years na nga ang kabuhi kag mga hinimuan ni Rizal ang gina-inject sa aton, no? Gina-inculcate sa aton siniya panghuna-una kag tagipusuon bilang kabahin sa aton sini nga pagbuto. Binagay sa college, public and private schools mga kabombo, no? So 66 years, no, mga kabombo ang iniiya nga hilikoton na sa subong tiara pa sa aton siniya nga pag-eskwela. By the way, no, bilang sugpon ko tugali, no, para ini kay Inday Jenny, no, kag sa mga young people naton, no, may na-miss akong isa ka dinalangid mismo sa balang kasulatan sa Dios, no, sa another one sa 1 Timothy chapter 4 verse 12. Dra man nagasiling, no, sa aton si mga young people, yari pamatiin ninyo kung ano ang gusto sa Dios para sa inyo mga pamatanon, no. Dra nagasiling sa 1 Timothy chapter 4 verse 12, no? The New Testament, bagong katipan sang balang kasulatan sa Dios sa Holy Bible, that nakasaad gid masana. Don't let anyone look you down, no? Don't let anyone look down on you because you are young. But set an example for the believers in speech, in conduct, in love, in faith, and in purity. Para gid ni sa aton siniya mga pamatan-on, no? Ang Dios nagahambal gid sa inyo, no, kamo nga may masanag pangaputuro nga kabay pa hindi kamo ya magtalang sa banas nga inyo siniya ginatahak subong ang kabay pa nga ti hindi kamo iya magliko, hindi kamo
ano ni matabunan ng inyo si mga mata o bilang mga kabataan sa Diyos. Kaya ang Diyos, grabe, gidya ang ginhatag sa inyo sa Diyos. So, siling sang Ginoo, don't let anyone look down on you because you are young. O wala dapat sang may magtami-tami sa inyo, magbilito sa inyo kay ti bata pa kamo, no? Kay kamo ya gamay la na iya nga tulod ja mabutsog kamo na mo. Amo na iya ka sensitive, amo na ka curious, kag amo na iya ka open ang mga kabataan subong, no? That is why no you should be careful, no? Sa inyo sini nga mga desisyon ang maginikanan ara gid dapat, no? Ang mga guardians, no? Don't let anyone look down on you because you're young, but set an example for the believers in speech, no? Sa inyo sini iya nga halambalanon, in conduct, no, sa inyo sini ginahimo, and in love sa inyo sini iya nga pagpakita sang pag-ulikid sa isig kapareho, and most of all also kalakip na diri, be an example, no? Be an example, set an example in the so-called purity, mga kabombo. Okay? Ati sige. Sa imo man dira, no, sa kay Inday Janian, salamat gid sa mga young people nato. By the way, daw ano gid sang aton sini iya nga panahon mga kabombo, ho. Ang bilin ko sini, ihatag ko na lang sa aton sini iya nga mga sa aton sini nga nabilin nga mga panumdom, no? Buwas na lang kita magkilit anay, no? Kay grabe gid ang aton sini iya nga gahol sa panahon mga kabombo, no? Ang kasaysayan ni Nanay Lizette, no? Ang aton sini nga letter sender sa Siningapon, ang kasaysayan ni Nanay Lizette, 59 years old, sa Bacolod City aton ina nga ihatag buwas nga adlaw. Wala na kita sa panahon, do alang-alang na kon mabuya ako sa mga panumdum ka mabalik kita kay tuyang ermitanya time. Buwas akabay pa nga wala na brown out, no? Antes ang aton sini nga programa kay madugay gid, no? Ginamon gid ang aton sini nga damo nga panahon para sa sini nga programa. Tomorrow, no? Same time, same program sa kapon lamang program. Inisaliwat ang inyo alagad sa kanginan, no? Antes man kita mag-say bye-bye, mga kabombo, no? Iyari anay aton siniyang words of wisdom, no? Ang aton sininga kahapon lamang. Today in, or sa aton sininga Bible verse man, no? Mga kabombo. Ang aton sininga words of wisdom from the Holy Bible, no? Ang aton sininga nga igapaambit sa inyo. This is taken from the book of Ephesians, chapter 4, verse 32. Nagahambal, no? Ang aton sininga pagpakigrelasyon man sa aton sininga isig kapareho. Naghambal, be kind. Kaklaro gid, no? Sa sininga mga dinalan, klaro, so simple. Nga maintindihan gid naton, no? Be kind and compassionate to one another. Amo niyang gusto sa Diyos sa aton. No, bilang kita nga mga anak niya, bilang kita nga mga kinakabig mga kabataan sa Diyos, mga Kristiyano. Makita na naton sa aton siniyang nga ano ni paminatasan. No, do nga ti kung kaisa, pwede man niya nga ti plastic, no? Ang pwede man niya nga mahinago lang nga daw ka okay sa imo, pero sa sulod gali hindi amo. Just like a wolf, no? With white clothing, pero sa sulod, no, grabe ang gaok. So be kind and compassionate to one another. Very simple, no? Forgiving each other. Okay, sa kabudlay sa aton kay madinumuton kita ang dumot na bala, hindi na siya manami, no? Kay negative ang dulot sang ill feelings para sa aton, no? Ilabinigi sa aton si tigipusoon. So bilang mga kabataan sa Diyos, no? Be kind and compassionate to one another, forgiving each other, no? Just as in Christ God forgave you. Ephesians 4 chapter 32, mga kabombo, no?
may ara pagidira, no, sa the same, no, sa Ephesians 4:32, amo na kaklaro nga ti bilang mga kabataan sa Dios ti ang aton sili bala nga maayo nga pagsinalayo, no, para nga wala sang pag-ilinaway, para wala bala sang ginatawag nga paglainay sang buot, no, on sa ano pa, scatter kindness, no, proliferation kung sa mga negative na yati, proliferation of legal drugs, aton diriya the proliferation of kindness and love, no, scatter kindness, no, magpalapnag kita sang kayuhan, be kind always, no, ang aton siniiyang mantra diri kay ti buhi pa kita, no, ang aton sini nga pangabuhi diri sa kalibutan, dala na ina ang aton si pagpakig relasyon sa aton si kapareho. Although we're not perfect, may mga modo kita, may mga batasan kita, depende sa kung ano kita gin-mold ang padako sa aton si mga ginikanan, no? O kaysa hindi taman mabasol ang mga ibang nga tao nga amo na yan sinipamatasan. No, it's because nga ti lain niya ang pagpadako sa iya. Mga sirkumstansya sa aton siya kabuhi nga hindi naton hindi naton uyat. Kasang gamay pa siya amo na iya nga klase sa pagpadako sa iya mo. Hindi siya kind, hindi siya hindi siya grateful tungkol sa mga hurts nga mga past niya nga dadakuan niya. Hindi ta na siya mabasol, no? But nevertheless, mga kabombo, kaya kita nga ti nakaibalo kita na amo ni dapat, no? Ang Ephesians 4:32 kaklaro gid. Nakinahanglan mangin kind kita, no, sa aton siniiya nga isig kapareho, mga kabombo. Sa gagmay nga bagay, no? May tao man dira nga nakakita o kun wala, no? God knows our hearts. God knows our thoughts, no? So, ang Diyos siya among aton siniyang balasihan. Pwede man lang na naton yung mangin na plastic kita, no? Sa aton sinigin napakita nga kayuhan, pero sa tutula, hindi gali. Only God knows our hearts, and only God knows our thoughts, no? So, kabay pa, no? Hindi taman i-judge ang aton siniiya nga isig kapareho, aton sini kaugalingon kay tao man lamang kita, no? Ako, ikaw dira, may mga kapaltahan, gid. No, we are prone to commit sins. We are prone to commit not good, no, sa aton para sa aton sisig pareho. But always remember nga ti may na taya. May ginhimo niyang Dios nga may sa aton. Ipadala niya iniyang iya sa bugtong anak nga si Jesucristo nga may inihimplo para sa aton tanan-tanan. Suno man sa iya sini nga mga giya kayara sa balaan kasulatan sa Dios. Salamat gid sa inyo sa ipangupod. Wala kita sa panahon. It's bye-bye time na. Inisigapon niyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang
ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman
human sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo!
Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kagin-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sa Iran national team sa among nga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 million ukon pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon.
6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100. Ikadua nga hatag! 300. Ikatlo nga hatag! Ikaapat nga 400. hatag! Ikalima nga hatag! 500. Ako gali si Aaron Tamisara, nagapasalamat nga isa ako sa nagdaog sa Enhanced Swerte sa Palengke. Kag nagapasalamat ko nga isa ako sa nagabutan sang ilang nga draw dire sa Bago Public Market. Nagapasalamat ako sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag gina-invite ko kamo nga mag-intra sa ilang nga draw para nga magdaog kamo sang 500 cash with worth 500 groceries. Basta Radio Bombo, Star FM, it's all for you. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo
maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahisang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup.
Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Paradyo Bongo. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patag. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Si tatay kuya, kung mag-obra, doble ang iya lagare. Uy, ikaw mong gyapon? Para kung mahulog ang iya lagare, may isa pa siya. Hoy, bata! Magaling ka ganit diri ha? Kasabad sa imo. Dra ka na lang gani ah! Ay, buwisit ka bata to ay. Ano ka gani? Mamunyag ako ah! O dra sa may puno sang kahoy, dra ko. Ari na. Bawa, kabutlay pagwaon ba? Wow ha! Kadako galing sa ngimo. Ikaw naman?
Ari ka naman nga bata ka? Nga ginapanilagan mo ko, ha? Nga ginatulok mo gid ang dala ko? Hindi ka magsiling nga duwa sini ang ginadala sang amay mo. Isa lang Pero doble naman ang kadakuon sang sa imo. Lolo Morris, tanawa ba na si Buklan, ho? Biya kay nakapulo siya. Gwapo siya. Siling mo do makabakal gid sudan nga litson. Ang iya porma masiling mo. Ngang ila sudan, permi lang adobo nga baboy. Pati kasi na, kay hindi gani na makabakal sudan, magluwas sa bukaw-bukaw, utangon pa. Albina, pabahiin na lang balang dumot mo kay Tagoy. Ano nga pabayaan man? Hindi ko yung magpabaya kay Buklan. Urasan lang niya. Ginkawat niya akon manok, tapos ginpakahuyan pa niya ako, nga ginkuot ko nung iya pinsa. Oche, ano ang buhaton mo, Albina? Bantaye lang bala, Lolo Mores. Madula gina sa barangay munay ang Buklan ngay na. Hala ka, Pilimon. Nagsiling bala si ma'am nga mapadala sa sang sulat si imo Iloy. Matuod? Matuod, Tililing? Ano nga sulat? Malugid sa si imo Iloy nga pirmi ka lang absent sa atong klase. Salaya man na. May ginapagway ako, Belmi. Di kundi mabsent na lang ko Kagdason, pirmi ka lang ulihi kung mag-abot sa eskwelahan. Ano pa, hindi ka makapamati sa leksyon? Nugay ko maulihi ko, Sulit-sulit man lang nagyapo ng leksyon niya nga ginatudlo sa atin. Pabakal ka bala kay nanay mo bala encyclopedia para nga mag-alam ka? Hindi, na si nanay mabakal. Kaya man lapit mo lang amon, balay mo. Pwede ko man gani nga lakton. Gago si mo? Ikaw gago man? Oray, hindi ba lang nga may relasyon ka mo ni Buklan? Ay, hoo. Nagsiling lang gid ako sa imo, pro. Gina, sikreto lang namon ina nga duha. Pero
malapit na lang gid kami nga kaslo ni Tagoy. Masapuan ka lang, Uray. Ay, nga aman Alvina. May babae nga ginadala permi si Buklan sa ila. Ano? Oo, Uray. Ang iyang ngalan, si Chita. Ano? Si Chita? Nga kung maglakat, daw sapato? Ay, amo gali ha? Ginaloiban ako sang animal nga Tagoy. Ay base nalipat siya. Nga damo siya sang utang sa akon. Base nalipat ka Tagoy. Nga wala kuya malipat. Gagwanta lang ako sa imo. Man, daw sa kulyapis lang akamon silang imo. Ay, hinugay na Tagoy Wala ka gidang ibuga pro. Inaiya. Kap! Oh, gaman Samson. Ginabato ni Uray ang balay ni Tagoy. Kaga ginabato ni Uray. Aambot mo silingon si Uray ang kontra ni Tagoy? Kag hindi kay si Albina? Oo, Kap. Si Uray. Kag nga ginabato ni Uray ang balay ni Tagoy? Kay man, Kap, si Chita ato sa balay ni Chuy Tagoy. Kag nagapangimon si Uray. Man may relasyon kuno sila ni Chuy Tagoy mo. Kag ano yung ginahimo ni Albina? Nagatanaw lang sa ginabuhat ni Chuy Tagoy. Wow, napatod ko nga ginanabugay naman sila ni Albina mo. Nga nga nakasiling kasi na, Kap? Ako pa. Bayi na sa Samson ng mga tao ngayon na hindi niya sa lapakon. Nagalibog ang akon ulo baladay lusing mo. Nga Tring-Tring, ano ginapaligban mo? Mapakasal na kuno si Lulit, kagang iya nobyo. Uti, anong malain dira? Nga ginapaligban mo gid inahaw? Diin sila maistar dayman? Kag sinong mapakaon sa ila? Wala nga daan trabaho ang nobyo ni Lulit. Ay babae ida sila Tring-Tring. Mayo kung ginikanan kaniya kay hindi man. Concern lang kuya sa akon, amiga day Rusing. Ano nga concern? Naton, nahisa ka. Mga tuntogid ka mo, no? Hindi na ka mo magbalibad. Kaya nakaibalo na ako nga amo ng biyahe mo, ang panglingling.
Hala, upod ka sa akon sa presinto. Kag pagkatapos, hambalan ko si Chay Bereng nga pasakahan kamo sang akusasyon nga mga tunto kamo. Diin na nagapanglingling sa akon, Samson. Ara siya, Chay Berengo. Si Kitoy. Chabereng, pasensyahan na lang ko. Ay, ikaw man lang gali ang nagapanglingling sa akon? Nakahibalo ako, nga kursunada mo ako. Kundi, hindi na lang ako magpasaka sa akusasyon. Chabereng, ang buot mo silingon. Hindi ka maki kung linglingon ta ka. Ati! Oo, Kagago gid si imo Kitoy, no? Wala! One. Oh, nga man, Orle. May kontis ang sa plansa ako na gabi, mamanhakop ko. Ano? Mapasakop ka? Ay, basi ko nagadamgo ka lang, Orle? Wala. Mapanhakop ko niya. Ay, misal amo na ko niya, nami ko yung mga antawan niya. Ate, sige bahala ka. Pero hindi ko yung magtanaw sa imo. Ano anit mag-antawan? Masi man akong Nag-aambisyon ka pa ba? Hindi ko magtanaw sa imo. Kaya daw ako ang nahuya sa kaugalingon ko. Masadya dito subong sa plaza, Tia Alvina. May contest dito sang kanta. Uti ano karon? Matanaw ta? Oo, Tia Alvina. Matanaw kita sang contest. Talagsama lang ina. Sirahan na naton ang aton tiyanggi. Ako na lang, Tia Alvina, ang mambantay sang imo, tiyanggi. Uy, Murat? Wah. Oo, Chaya. Tanawan ko lang, anay, samtang wala ka mo. Ako lang ang mabantay sa inyo, tiyanggi, Hindi lang kuya magpautang. Hindi lang Murat, Sirahan lang namon ni Huling ang tiyanggi. Wala ka mo salig sa akon, haw? Hindi ba sa amo sina, Pero bago lang nga daan mag-abot ang akon stock sang whiskey kag tuba.
Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuma Bilang ko sa dagat na apoy,
makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayuno naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sa nagligad, nabalaho ba ang bahin sa tiil sang bata nga nagasoksos sang tenis sa basurahan? Ginusisa ni Lota sini si Zeno, apang ginhambalan siya sini, nga magpangita lang sang bata ang trabaho niya agod ihatag sa iya, kag hindi siya magpangusisa pa. Diri sini nga bahin, mapadayon ng akong pagsaysay diri sa Provincial Jail. Ang trabaho mo, among lang ang magsunod sa ginpabuhat ko sa imuluta. Kag magluwas nila, wala na. Tungod na bayaran ko ng kabudlay mo. Ang pagkuha sang bata para sa akon, kag didto ilubong sa wayang. Sa wayang ko gani ginbutang. Pero nga nasapwan ang isa ka tenis sa basurahan. Kag nga isa lang ang nakita. Sa diin ang pare sa to. Kag diin na ang lawas ang bata. Sana siling ko na, wala ka na sa labot tira. Kung ano man naging sugo sa imo, nabayaran ko na ikaw. Kag kung ano man ang matabo, hindi na kinahanglan nga mahibalaan mo pa ina. Kag kiputa ang baba mo, ha? Kay kung magpadayon ka sa pagpagusisa, basi duha mo na katiila makita sa basurahan. Oy, si sino man? Amo gani nga kiputon mo baba mo, okay? Ang baba nga nagakipot, hindi masudlan sang langaw. Uti, ano naman ang ipabuhat mo sa akon? Magulat ka lang. Magulat ka lang kung anong ipabuhat ko sa imo. Kaya makita mo ako diri. Apang sa subong, maghulat ka na lang dito sa balay mo. Ha? Tungod badamo pa ako sa mga buluhaton. Dira ka na. Ato na siya. Mahulat lang kuno ko sang isugo niya. Mangita naman bala ko sang bata para sa iya. Matuod, Hepe? Nakita nang isa ka tiil? Oo, Robles.
Isa ka mensahero nga nagasakay sa iya motor ang nakakita sang isa ka tiil nga nagalabaw sa may kahilamunan. Nakibot siya sa makita nga nagalabaw ang isa ka tinis nga may tiil pa inis ang bata nga nasuksok. Ginkuha niya ka gindala diri sa headquarters. Amo gali, hepe? Nakita na ang isa ka paris ang tinis nga may tiil pa nga nautod. Siguro 3 na kaadlaw nga ginutod ang tiil. Kuno mo, hepe, patay ng tag-iya sina nga bata. Laban na sa patay eh. Apang sinong makapakot basi kun buhi pa ato. Hepe, may nasugid sa ako ng intel naton. Pero hindi pa niya mapatod. May ara ko nung nga guban nga nagabaligya sang kasudlan sa mga bata. Pero abis ang kasing-kasing kagidni. Kaya kung ano pa nga mapuslan. Oo, daw nakabalita na matod ako sina. Robles, totoki sa mayo ang anggulo ngayon na ha. Abang hepe, ang lawas ang bata. Sa di na ihan? Amoy na ang gusto ko nga hibaloon mo. Tungod ang mga reporter subong. Oh, ato sila sa gwa kag nagatulok diri sa aton. Nagawat inala sa akon nga maghatag sang dugang nga detalye. Parte sa natabo nga ini. Magwa ako ha. Kay kaina pa na sila sa gwa. Nagalala na gid kunong nagakatabo Maridonata mo. Hamak mo. Nakita ng isa ka pares ang tenis. Kag ara man gihapon nagatabid ang tiil sang bata. Kompleto na ang sapatos. Apang sa diin na ang lawas. Ay, basi dugay-dugay, makita naman ang ulo. Nga aman. Nga ginutod nila ang lawas ang bata. Basi kun aswang may kahimuan maripurit. Basi bala kun kintadtad nila ang bata. Kag nabilin ang 2 ka tiil. Si Lota. Malabay diri. Kag nagatulok siya sa aton sang masakit ho. Mga marites. Ako naman ang ginalibak nyo da. Ina mga bakba nyo. Dugay-dugay, tahion ko gid inasang aguha. Wala kami nagasugilanon sa imo, Nagapataka ka lang balas ang pasibagod sa amon Lota mo? Hinugay na gani ko rita, Kilala ko na kamuya nga duha. Mga marites kamo sa barangay nga ini. Kag indi kagid magsala dunata, ha? Purita? Hoy, ikaw nagasugid-sugid kang naging baldog ko ikaw sang imo nga lamesa? Ay, ginbayran ko na ikaw. Kag wala ka makahibalo? Ay, kalaw, ay sang lamisa mo nga to. May anay. Kag ato ho. Amat-amat na gani nga ginabukbok. Tapos isugid mo pa sa iban nga wala ako makabayad. Hoy, para ka makahibalo dunata. Kalaw, ay sang inyo lamisa. Damo anay. Ang kahoy nga ginagamit sang bana mo, ginabukbok na. Mainit gani ko. Ilampos ko gina sa ulo mong lamisa nga ato. Hoy! Nagapataka ka lang ha? Tilawan mo Pulihan to siya Maridonata. Naanad lang ang babae ngayon na. Ubahan to siya Nagasugilanon kami ni Maripurit sa maglabay si Lota. Ginaway niya kami, kaginambalan ako ni Maripurita, nga pulihan namon siya kag ubahan. Sa pagpadayon ko pagid. Sige! Pulihin ninyo ako.
Begin kuha siya kalansita sa bulsa niya, ho? O ano? Palapit! Sige palapit na kamo Hindi gani kamo magpalapit? Ako ginang masubol sa inyo. Ay, dalagan mo rin purit! Tabang kamo! Di man, kundi ka dasig sa inyo magdalagan nga duha? Ay, karon pa nga nakasabo ko ya. Daw subay lang kami sa panulok ko. Oh, kakulba ko gintansing mo. Abi ko anay akon malambot na niya kami mo. Ano abi kay nagsiling nagit ko sa imo ngay di ka magsapak sa iya? Duson tansing, nadlo ko bala magtulok sa duwan niya kamata. Doon nagaigpat, do sa mata sang hubog. Hubog siguro sa shabu Uy, matuod tansing? Nagasyabo siya? Na, isugid mo naman ina kay Purita. Kay piho nga malagaw naman inang istorya. Kag ikaw naman ang pasibangdan sina. Abi Donata, hindi ka nalang magsagad brasang sapak kay Luta. Kay gagamulang ina. Ano makuha mo dira man? Sa pamatya ko sa babae nga ina na nagapangita pirmis ang away. Oo man. Halos tanan nga tao diri ginaway niya. Man, nagainit perming ulo niya mo. Amo gani nga maglikaw ka na lang sa iya. Ha? Likaw ka na lang sa iya. Kay pariho ba lang dogalikaw kas virus? Bah, ang cellphone ko? Ano ka? Si Big Boss niya. Hello, boss? Sino? Oh, boss, ako ini. Good work, Sino. Nakabatong na kita sa 5 kabata. Nga pwede na itong ipadala sa kwa. Apang may idugang pa. May nagapangita pa sa bata. Kinahanglan bang 5 ka kidney? Kagasing-kasing. Makakuha ka bala sina sa labing madali. Aba, oo, boss Maayo. Kinahanglan nga makuha nato nina sa labing madali nga panahon. Apang nga bilinan pa naton sa lawas, boss man. Nga mabilin pa kita sa lawas nga masapuan sa mga pulis. Isa pa ina sang rason. Kung nga nga nagabilin kita sa mga lawas. Isa ka rason sa aton matuod nga handom sa banwa nga ini. Kakinahanglan, makaangkon sila sang madamo nga problema. Agud hindi sila makahatag sang panahon. Sang aton matuod nga buluhaton sa banwa nga ini. Samtang nagalingin ng ilaulo kung nga nga nagakatabo ina. Wala sila makaibalo nga kita man ang nagapadayon sa pagkutkot sang iladuta sa idalom sang dagat. Anong siling mo? May nakita naman sa basurahan nga ikakibot ko? Akap! Tinis naman bala nga may utod nga tiil? Ay hindi, lain naman ni Kap.
Ano naman? Utod nga kamot? Ano nga utod niya kamot? Kamot pala, Kap. Kamot pala nang I have 2 hands. Namo na, Kap. Ari ka po. Aring kamot sa tawo. Ginsulod din sa plastic. Abe. Uy, hindi. Kamot matuod din isang tao? Kamot sang lalaki? Oo, Kap. Isa lang ini kabilog Kag tuo ini nga kamot. Diyan ang wala sini. Ay, ambot ka. Pula man kuya kabalo. Hindi mal. Tinunto ini. Tinunto na ini iya. Sang primero, TL. TL lang nakita ni Batoy. Dason kamot naman ang nakita mo. Ho, gani, Kap. Nakulban gani na ako mapamasura, Kap. Malain ini. Anay ka, manawag ako sa pulis. Kinahanglan makaibalo sila nga may nakita naman sa basurahan nga kamot. Ay, Kap. Wala gid ko da? Wala sang ano? Bayad eh? Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton platuntunan, Provincial J. Kag kami diri sa gihapon wala gid kakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton platuntunan, Provincial J. DYWB Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa
Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibig. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang ko magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad, indi gid maributay si Leia sa natabo sa iya. Kag wala gid magpakita si Troy sa pukatod. Kag ang iya pagid nga ginapaminsar, tungod nga indi si Troy ang nakita sang iya mga mata sa una nga pagmuklat sini. Sa pagpadayon ko pagid, nakita ko nga may nagahambalanay nga mga lalaki sa dining room. Isa sa ila si Troy. Oh, ba? Nagbalikid siya. Kag nakita niya ako. Ay, ara, nagwa siya. Hulaton ko siya diri Ayahan, mangayo na siya sang pasaylo sa akon. Good morning, Miss Leia. Oh, Troy, sorry ha. Wala akong makaabot dayon. Nakaabot sa diin? Oh, wala ka makahibalo? Nakahibalo sa ano, Miss Leia? Wala ka nakahibalo sang aton hinambalan? Parti sa pagtanaw sang sunrise? Ato?
Nakahibalo ka, Miss Leia. May batasan ako nga kung ano gani magsunod sa kaisipan ko. Kag kung hindi ba makahatag sang kaayuhan sa akon, ang paghimo sa isa kabutang, ginakalimtan ko na lang ini. Ah, I see. Amoy na nagsunod sa kaisipan ko. Nga kung wala na ako sa makuha, dira, wala na ako magdayon sa pagkanto dito sa Pukatod. Gani nagtulog na lang ako. Kung mo, nagkanto ka galit dito? Ote, anong natabo? Kanami isang natabo. Katahom sang pagsilak sang adlaw. Kagkadamo sang alibangbang nga nagalupad sa akong tupad. Ay, nalingaw gid ako. Nasadyan gid ako. Kanami isang akong pamatsyag. Daw ara la ako sa paraiso. Sige ha. Mabilin ko ikaw sa makadali. Mabulig pa ako sa pagpailis kay Manang Dore. Sa hindi madugay, makadto na kami sa simbahan. Mo gali. Pabayain na lang sila nga maghulat sa kay Duri. Total, hindi man mo dayo ng kasal kung wala ang bride. O nga wala ka sang luyag nga madayon ang kasal? Nga wala. Amo gani nga rin ako diri. Pero ugaling, lain lang ang paris ko sa pag-march sa pagkadto sa altar. Sino ang gusto mo? Si Tina. Mas bagay kami nga doon ni Tina Lamharon siya kag matahom. Sang sa akon partner. Katahom kay Miss Martir. Nakaagi na gani siya Reyna Reyna lang sa probinsya kag hindi ko type. Apang si Tina. May partner na siya. Si Alan. Si Alan? Daw wala man sang arte ang tao ngayon na. Ay, sorry. Pero si Tina ang partner ni Alan. Sige. Dira ka na. Kay basi kung ginapangita na ako ni Manang. Uy, abaw! Kanami si Paon nga tao ining si Troy Amo pala ako makakita sa lalaki nga pareho siya. Kasuplado. Wala sang batasan. Ipokrito. Wala sang tinunan. Mas maayo pa sa iyang wala sang tinunan. Apang may pinanilagan. Bastos! Gago! Amo na lang ang kainit ni Leia. Tungod nagpakita gid si Troy nga wala siya sang interes sa iya. Sa pagpadayon ko pagit. Nang, diin ka nagkadto? Nagjogging ako sa makadali Ang dumdum ko, kaopod ba si Troy? Hindi. Maayo pang amo kung si Troy man lang. Ba? Ang laom ko kung may crush ka kay Troy? Pamati. Kay sugiran ko ikaw sang natabo. Isugid ako sa imo. Ano ina? Nang, ginhagad ako ni Troy nga matanaw sang sunset. Ano ang buhaton ko nang? Amo ning buhaton mo. Pamati. Miss Leia, iti ko malimtan ang kasal nga ni Dore kag ni Kus. Kung mahimo pa lang, hindi na ako magalindiri.
Basi maakig ang girlfriend mo kung hindi ka na magbalik. Bah, wala pa ko sang girlfriend. Kagsang una ko ikaw nga makita. Hindi ka na makakasa kung pinsar sa tanan nga oras. Ha? Sa tanan nga oras? Amo mo po lang ako makilala. Nakita ko na ikaw sa dupa. Sang magupod ako kay Gus diri sa inyo. Pero nahuya ako magpalapit sa imo eh. Apang ako lang nakahibalo nga sugod sad to. In love na ako sa imo. Oh, Miss Leah, nakikabala sa akon? I'm sorry ha. Don't be. Ang matuod. Nagpray ako kay Lord nga makilala ko ang akon Valentine. Kagsalamat, kay nakilala ko na siya. Sino siya? Saan mo siya nakilala? Kaina sang aga. Sang aga? Sino siya? Ikaw. Ako? Wala ka ba na nagalahog, Miss Leah? Akong imo Valentine? Yes, Alan. Basta, hindi ka na magpangita sa iban nga Valentine, ha? Promise! Promise! Cross my heart! Sa hindi madugay, masalop ng adlaw, Tina. Oo, Troy. Paborito ko man nga talanawan ng sunset. Mangod samtang nagasalop ang adlaw sa tubig. Nagahimo siya nga daw bulawan. Kag Tina, my love, ang sunset, masami nga makasaksis ang tagsubong sining inabinagit sa mga puppy loves. Pareho sa aton. I love you, Tina. Kagbuhaton kong tanan para sa imo. Bisan magsiling ka pa nga, languyin ko pang dagat ngayon ipakadto sa Gimaras. Kung amo, languya. Gusto ko nga buhaton mo, ina. Subong gid, Troy. Sige na, languya. Troy, nasiga! Nasiga ang paglangoy! Para nga makaabot ka dayan sa Gimaras! Tina! Tina! Hindi ako magkaiba maglangoy! Tina! Help! Hala nang Leia, wala na makabalik si Troy. Basi ko nalumos ni siya. Ginsapak mo pang tao nga to. Sang magdulong kita kay nang Dory kag nunggo sa airport. Ginhambalan niya si Amboy. Nga kuhaon ng iya mga bayo. Kag idulong siya ginadayunan nga hotel. Gani hindi na to siya magbalik. Siguro nang akig siya sa akon. Hindi siya makaibalo maglangoy mo. Kag nangin matuod ang yagin siling. Nga hindi niya ako malimtan tubtub sano. Labi na kon Valentine's Day. Madumduman gid niya ako permi nga gintikwan ko siya sa tubig. Kag jutaya na lang siya malumos. Di sinasadyang mga mata ay nagtagpo at bigla na lang napalapit ang aking puso. Sinuklian mo ng ngiti ang aking ngiti, at ang dibdib ko ay di na napakali. Nagising ang matagal na imbing. Nagising ang aking damdamin. Kaya ako'y aasa na rin. Balikan kita. Hindi pa
marami pang nais malaman at mayroon ding nais ipaalam, kaya't balikan kita. Sang nagdason nga tuig, kinkasal si Alan kag Leia. Kag sa adlaw man sang kasing-kasing. Kag ang nagtambong sa amon kasal, ang mangihapon ang nagtambong sa kasal nila ni Leia kag Alan. Si Troy, wala na mahibal-i kundiin. Apang siling ni Gos, naglakat kuno ini, agud nga magtrabaho sa iban nga pungsod. Si Tita Gertrude nagsiling, nga sa madason nga tuig, mabalik siya liwat para sa kasal ni Tina. Apang sinuayhan ang mangin Valentino ni Tina. Hasta nang diri ang akon pagsaysay Dear Diary, tub-tub sa liwat, Dory. Amoy adto ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi. Diri sa Dear Diary. Matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran
sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga
tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona, apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. ₱6.5 million cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Unang hata! 1,000. Ikaduha nga hata! 2,000. Ikatatlo nga hata! 3,000. Ikaapat nga hata! 4,000. Kag isa ka balde sang orokan. Orokan. Yung 1,000 na worth of gift bag. Dabugid nga salamat sa Bombo Radio kag sa Star FM. Ako si Percival Novicio, taga Purok Paraiso, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Winner sang second prize sa studio ka swerte sa palengke. Ako nagbaton sa 4,000 pesos kag isa ka balde nga gift pack worth 1,000 pesos. Damogid nga salamat Bombo Radio kag Star FM kag sa mga sponsor. Inagbakal ko ako mga bulong. Tanan ng mga taga-Mansilingan, mag-intramang kamo pare sa akon, mga nagdaog sa ang kwarta kag isa ka balde nga ang orokan may unod na mga gift pack. Madamogid nga salamat sa Bombo Radio. Basta Radio, Bombo number 1. Star FM, all for you. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka
nga tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag Hard time, 27 minutos sa kaligid sa takna alas 5 sa hapon. Mayang hapon mga kabombo, Negros Occidental, bilog nga Pilipinas kag bilog nga kalibutan. Nagapalag ng Bombo News and Views sa afternoon edition karon nga daw sang Martes, Agosto 16, 2022. Sa kakaroon dito nakita sa ato sa ringam headlines, Administrator sang Sugar Regulatory Administration nga si Hermenegildo Serafica nag-resign na. Sugar industry leader nagalaom nga mabutang si President Marcos sang SRA Administrator nga nagaulikid sa mga planters. Anay SRA Administrator aminado nga dapat timely ang pag-import sang kalamay agud hindi maubusan sang supply ang Pilipinas. Former SRA Administrator Rafael Coscoluela naglaom nga imbestigaran sang maayo ang pagpirma sang Sugar Order number 4 nga nagapanugod sang importasyon sang kalamay. Sugar Order number 4 sarang ma-print liwat agud mismo si President Bongbong Marcos ang makapirma suno sa former SRA Administrator. Presyo sang school supplies nagmahal antes ang pagbukas sang klase. Mga kabombo, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 28 minutos sa kaligid sa takna alas 5 sa hapon. Lito na kita sa detalye sa mga balita. Kaupod sa inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagpanawag na sa pwestong administrator sa Sugar Regulatory Administration nga si Engineer Hermenegildo Serafica. Kadungan sang kontrobersyal nga Sugar Order number 4. Sa sulat nga gipagwan Executive Secretary Victor Rodriguez kay nasang udto, ginpaibalo ni si Serafica nga ginbato na ni President Bongbong Marcos ang sulat ni Serafica nga sa Agosto 10, effective immediately. Si Serafica ang nabutang sa kontrobersiya kasunod sa pagpagwa sang Sugar Order number 4 nga nagapanugot sa importasyon sang 300,000 metric tons sang kalamay. Nga sa Malacanang, wala gin panugutan ni Marcos ang pagperma ni DA Undersecretary Leocadio Sebastian on behalf sa Presidente. Samtang aminado ang National President ng National Congress of Unions in the Sugar Industry of the Philippines nga nasubuan nini sa pag-resign ni SRA Administrator Hermenegildo Serafica nga nangin epektibo kahapon Agosto 15. Suno kay Roland de la Cruz, masubo man apang mas maayo nga nag-resign na sandaya DA Undersecretary Leocadio Sebastian, SRA Administrator Hermenegildo Serafica, kag Sugar Regulatory Administration Board Member Roland Beltran, agud nga hindi na sila maka-impluwensya sa patigayunon o kon patigayunon nga investigasyon sa controversial nga Sugar Order number 4. Nagalao man nining ibulos nga magapungko bilang Sugar Regulatory Administrator ang unanimous nga ginaprubahan nga magapungko kag dapat empathetic sa sugar industry kasubong man sa sugar consumers. Nagakadapat masuno sa iyang ibutang ang genuinely capable nga mamuno sa Sugar Regulatory Administration. No, I'm very sad na it has to end this way for Admin Serafica, Yusek Sebastian, Attorney Beltran. No, but we have to give way for an impartial, thorough, and honest to goodness investigation, because we're not saving them, but we are trying to save the integrity of the SRA and the trust of the sugar industry stakeholders to the agency. Napatian si NACOSEP National President Roland de la Cruz. Nasubuan ang administrator sang Sugar Regulatory Administration bagod kaangay nga wala naka-insyende si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sang sitwasyon sang sugar industry matapos kining ang napahayag nga sa bulan sa Oktubre may mo mag-import sang kalamay apang mas marubo kung ikumparar sa 300,000 metric tons nga nakasaad sa controversial nga Sugar Order number 4 sa SRA. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Rafael Coscoluela, nagmeeting na ang food manufacturers
o kon industrial users kag ang presidente kahapon agud nga diskusyonan ang kabudayan sa pagpangita sang supply sang kalamay nga gamiton sa ilang mga negosyo. Suno kay Coscolwela nagasugod na sa karon ang pressure sa pagpangita sang solusyon sa problema. Gipagman sini nga hindi timely ang paghatag sa solusyon sa problema kon sa bulan pa sang Oktobre mapasulod ang gin-import nga kalamay bagod sa sini nga bulan nagaumpisa na ang peak milling season. Gipaikman ni Coscolwela nga sa tion nga matapos ang crop year gina-compute sang SRA kon pila ang stock balance sang kalamay kag binlan gid ini sang 300,000 metric tons agud nga main stabilize ang presyo sang kalamay. Suno kay Coscolwela kon hindi pagpasudlan sang imported nga kalamay mahimo nga mag-negative na ang stock balance. Bago negative na ang stock balance sang kalamay magasaka na gid ang presyo siniya. Suno kay Coscolwela wala ginatagan sa nagakaigo nga solusyon sang gobyerno ang ginapangatubang nga problema sang sugar industry. Nagpanugyan man ini nga dapat timely ang pagsolbar sang problema. Medyo kaso ang gagawa subong daw wala pa ka-intindi sang maayo ang presidente sang sitwasyon. No? Subong nga aga nakagawa na ang balita nga gin-meeting siya or nag-meeting siya sa food manufacturer sa nga grupo sa Malacañang. Yes. Gindulong na siya nga mga food manufacturers nga nagausar sang kalamay. Ang kamay sa pagpahayag ni former SRA Administrator Rafael Lito Coscolwela. Ginpahayag sa nganay administrator sang Sugar Regulatory Administration nga madamo na sang Federasyon kag Planters Association ang nagpasar sang resolusyon nga nagapahayag nga kinahanglanon ang importasyon sang kalamay. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Rafael Coscolwela, dapat lantawon ang resulta sang importasyon kag sa sitwasyon sa karon bangod kulang ang ginaproduce nga kalamay sa Pilipinas. Suno kay Coscolwela, ang Pilipinas ang nagaproduce lamang sang 2 million tons tubtob 2.1 million tons, apang ang estimated demand nga 2.3 million tons kaga ginalantaw pa nga magasaka. Bangod sini minimum nga 200,000 metric tons ang kulang sa supply sang kalamay. Suno kay Coscolwela, agod nga mangin self-sufficient ang Pilipinas, dapat makaproduce ang planters sang 75 tons kada hektarya, apang sa karon ang average production ang yara sa 60 tons lamang. Suno diri kung makaproduce ang 75 tons sang kalamay per hectare ang Pilipinas, posible nga malikawan sang pungsod ang pag-import. Apang sa karon kulang ang ginaproduce nga kalamay, gani kinahanglanon ang pag-import kag ginalantaw pa nga maganubo pa ang production sa tion nga magpadayon sa pagsaka ang presyo sang abono kag iban pa nga ginagamit sa sugar production. Mugid, no? Now, number one, daw akon nga ginapangabay, labi na gid sa kay Senate President Mig Subiri, istudyuhan anay, anong mga nagkalatabo, anusgar, kag maghambal nga dapat insakto bla masiling ka, di na ang ginatawag nga due process. Ang Malacañang gahambal gani nga imbestigahon anay. Nabatian siya former SRA Administrator Rafael Coscolwela. Nagpanawagan ng anay administrator sang Sugar Regulatory Administration kay Senate President Juan Miguel Zubiri nga bisigaran anay kung ano ang natabo antes sa deklarar nga illegal ang Sugar Order No. 4 agud may bunuan ang kamotoran sa likod sa pag-issue sininga. Suno kay Rafael Coscolwela, nagsugod ang pagpagwa sang Sugar Order No. 4 sa konsultasyon bagod ang tanan nga mga federasyon. Amera na sang resolusyon nga nagapakita nga kinahanglanon ang importasyon sang 300 metric sang kalamaya. Gipagman sini nga nagsample sa SRA Administrator Engineer Hermenegildo Serafica, SRA Board Member Aurelio Geraldo Valderrama Jr., Executive Secretary, Undersecretary sa Department of Agriculture, kag ang Presidente agud istoryahan ang sitwasyon sang kalamay sa pungsod kag nakita nga kinahanglanon nga mag-import sang kalamaya. Apang sang napagwa na sang Sugar Board ang Sugar Order ini ang gideklarar nga illegal. Santo sa pagkilala sini kay SRA Administrator Hermenegildo Serafica, consultative man ini nga sahi sang opisyal. Daw ginhungod nga magdako ang problema kay may tuyo nga igubon ang SRA leadership. Okay. Kay ang ginalagas subong nga magnaog si Administrator Serafica kag bailuhan si Board Member Valderrama. Masiling naton hidden agenda nga posible nagaandar.
Batean dugang nga pagpahayag sa anay SR Administrator nga si Rafael Lito Coscolwala. Ginathag sa anay administrator sang Sugar Regulatory Administration nga mahimo nga mag-issue liwat sang sugar order abisan nga mayara sang ginpagwa nga napirmahan na agud si President Bongbong Marcos Jr. nga nagaserve bilang concurrent Agriculture Secretary ang magapirma. Suno kay Rafael Coscolwala mahimo nga mag-issue liwat sang sugar order ang Sugar Board kagapirmahan sang presidente bilang chairman agud nga wala sang madamo nga gamo. Suno kay Coscolwala mahimo nga sundon kag i-print lang liwat ang ginpagwa nga Sugar Order number 4 o kon i-revise santo sa gusto sang presidente. Suno kay Coscolwala ginpadako lang ang gamay nga bagay nga mahimo lang man kun tani may istoryahan. Ginalantaw man sini nga ginhungod nga padako ng problema agud nga mapalin sa pwesto siya SRA Administrator Hermenegildo Serafica kag iban pa nga miyembro sang board. Ginaligar man sini nga mahimo nga may hidden agenda nga nagaandar sa Sugar Order number 4. Nagpanawagan man ini nga dapat nga i-convene man sa presidente ang Sugar Board agud nga makita ang matuod nga problema sa kalamay. Kadatapos ang crop year, gina-compute sang SRA kung pila ang mabilin ang natawag lang nga stock balance sang kalamay. Kag normally na balance for the months of September to October kung mahinay pa lang ang sulod sang bag-o nga crop. That is to stabilize supply kag prices sa domestic market. Nabatan liwat siya former SRA Administrator Rafael Coscolwala. Ginadosos ang National Congress of Unions in the Sugar Industry of the Philippines ang tulid nga investigasyon sa controversial nga Sugar Order number 4 nga gipagwa sang Sugar Regulatory Administration sa tinutuyo nga mag-import sang 300 metric tons nga kalamay niya. Kung sa din gideklara nga wala gipalagutan kag illegal sa Malacañang. Sa TV sang Bombo Radio Bacolod kay nakosip National President Roland de la Cruz. Natural lamang sa industriya sang kalamay nga importasyon apang dapat hindi pagtabuon sa peak sa milling season. Suno kay De La Cruz Santo sa data sang SRA mayroon sang 3.3 million nga physical bags sang kalamay ahensa kag sato pa sa briefing kahapon mayroon pa sa rabilin nga kalamay nga gin-import sa dalom sang Sugar Order number 3. Suno diri wala sa problema ang importasyon kundi dapat tantawon ang validity kag legality sang Sugar Order number 4. Suno kay De La Cruz hindi dapat mag-import sa subong nga tion bagod nagaumpisa na ang sugar milling. Suno sa nakosip President nga dapat nga maimbestigaran ang kontrobersiya sa Sugar Order number 4 agud nga malimpyuhan ang pangalan sang SRA bangod bisan maglain kon maglain ang nagapungko magapabilin ang pangalan sang ahensya. Ang investigasyon man ang mangin palaagyan agud nga madula ang pagduda sa matawo sa ahensya bagod sa kontrobersiya. Nagpanindugan man ini nga wala sang natabo nga konsultasyon sa ginpagwa nga Sugar Order number 4 bagod wala sang nagkonsult sa iya angot sa importasyon sang 300 metric tons sang kalamay. That's why we want a thorough investigation on this fiasco so that maprotektahan nato ng integridad sang SRA because whether we like it or not, madula na yung mga tao gapulong po the SRA will still be SRA. Yes. No? Right. Mandated to protect the industry. One of its mandates to protect the industry. So we need to protect also the integrity. Ang lain na karon basi soli wala na may mapati. Si nakosip National President Roland de la Cruz. Aminado ang tag-iya sang isa ka tiyangge sa Barangay 3 sa syudad sang Bacolod nga nagsaka ang presyo sang school supplies kadungan sa naghilapit nga pagbukas ang klase sa Lunes, Agosto 22. Suno kay Rona Aragon sang wala pa ang COVID-19 pandemic, ang notebook ang nagabili sang 8.9 pesos apang sa karon mabakal na ini sa 15.18 pesos. Suno kay Aragon nakadepende man sa kadamulon sang notebook ang presyo sini. Sa karon wala na ini nagastak sa mga school supplies hindi kaangay sang antes nag-pandemic, bangod mahal na ang mga presyo sang mga ini. Kag sa ato sa katapusan nga balita pirason ang 19 anyos nga lalaki matapos nga matumba ang ginamaniyon niya nga salakyan sa Barangay Sepringa, Bacolod City kay inasang kaagahon. Ginkilala ang driver kay Isa Akred Kalakasan kag ini ang nagabiyahe alin sa west padulong sa east nga direksyon sang ginilikawan sini. Ang tricycle ko sa din nakabunggo ini sa kahoy nga poste nga natumba man. Wasak alikod sa Montero Sport kag napilasan ang tiil sa biktima kay dala sa Corazon Oxin Monte Libano Memorial Regional Hospital kag natalana nga pedalom sa operasyon. Santo sa investigasyon sa Bacolod Police Station number 4 si Kalakasan ang wala sang driver's license kay ini may kaupod pa nga isa ka minor di edad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 40 minutos sa kaligid sa takna alas 5 sa hapon. Mga kabombo ato na panabalikan nato sa ring mga headlines.
Administrator sang Sugar Regulatory Administration nga si Hermenegildo Serafica nagresign na. Sugar industry leader nagalaom nga mabutang si President Marcos ang SRA Administrator nga nagaulikid sa mga planters. Anay nga SRA Administrator minano nga dapat timely ang pag-import sang kalamay agud hindi maabusan sang supply ang Pilipinas. Former SRA Administrator Rafael Coscoluela nagalaom nga imbestigaran sang maayo ang pagpirma sa Sugar Order No. 4 nga nagapanugod sang importasyon sang kalamay. Sugar Order No. 4 sarang ma-print liwat agud mismo si President Bongbong Marcos ang makaperma sunod sa former SRA Administrator. Presyo sang school supplies nagmahal antes ang pagbukas sang klase. Inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views sa afternoon edition karon nga daw sang Martes sa Petsa 16 sa bulan sa Agosto tuig 2022. Kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Taga ko naman si Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa upo na pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Pasta Radio. Bombo! Kag standby na sa masunod nga palatuntunan ang Bombo Reports Afternoon Edition upon sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa aton nga Bombo News Analysis nga ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo nangin parkingan. Apisan nga ginapalapad sang gobyerno ang aton mga dalan, agud magligwa ang pagdalagan sa mga salakyan. Apang ginahimo sang aton mga kulturan nga ila parkingan nga kung ikaw maglakat nagabalabag sa imong alagyan. Diri naton makita nga kulang gid kita sa disiplina. Nga wala kita nagapanumdom kung ano nga malain nga matuga, kasuguan wala naton ginatuman nga may no parking na gani nga nakabutang sa igad sang dalan. Isa ini ka kabangdanan nga wala gatinad ang aton nga panggobyerno kay katiga kaayo sang aton mga ulo. Simple nga layi wala naton ginatuman nga dapat ani ina ginasunod sang tanan-tanan. Kabay sugdan na naton ang pagdisiplina sang aton kaugalingon, aton kasuguan aton tumanon, wala na sang makabulig kundi kita nga mga Pilipinohon para nalanggid sa aton palangga nga nasyon. Ang ini po una pananawan ng ipadala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers
Diyos nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salug separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13, tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup
2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, maisa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini 58 minutos na nakalikan sa takna, alas 5 sa hapon, standby na kamo sa News Center, sa atong Ngawong Network News, mga dalagong labas kami nagawa na ng mga balita national, no, pagpahayag sa kumilik ang pagsuspender sa kuno sa aton eleksyon, pagpaiway sa sunod lang sa isa ka tuig, magatagin siyang dugang nga 5 bilyones pesos nga kagastuhanan no kondugang nga budget. Santango ang US Center for Disease Control and Prevention nagkategorize karon sa Pilipinas bilang level 3 destination bangod sa nga kaso sa COVID-19 diri sa aton sining nga pungsod. Kapag ang pinaka mga nagapaunang ang babalita nasyonal ang procurement service ng DBM
ginpauntat karon ang pagpamakal sa mga makabignan common use supply and equipment sa mga ahensya sa gobyerno. Sa inyo bantayan na mga dagko mga balita sa aton news center, makaligid lamang pinaka-importante nga mga pahibalo. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Una nga hatag, 1,000. Ikaduha nga hatag, 2,000. Ikatatlo nga hatag, 3,000. Ika-apat nga hatag, 4,000. Ikalima nga hatag, 5,000. Yung isa ka pala tayo sa Orocan, nanood niya 1,000 pesos worth of gift bag. Ibakal bugas kag kinahanglanon sa sulod sang balay. Salamat sa Bombo Radio kag sa Star FM. Ako si Elna Predo sa Sitio Batos, Talisay City. Ako nagdaog sa 5,000 cash kag 1,000 nga grocery sa Enhanced Swerte sa Palengke. Ako nagapasalamat nga ako nagdaog. Kamo man dira sa mga katupad ko balay, mag-intraman kamo pareha sa akon nga base kung kamo naman ang magdaog pareha sa akon. Star FM, it's all for you. Basta Radio Bombo number 1. Nga si Dr. Isaac Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo Network News Evening Edition. Araw ngayon ng Martes, Agosto 16 taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, itong kontrobersyal na procurement service ng Department of Budget and Management, sinuspindi na po itong non-common use supplies at equipment para sa government agencies matapos ngang masangkot na naman sa iskandalo. Ang Department of Education naman tiniyak na tutulungan para makapaghanap ng paaralan ang mga displaced na mga estudyante ng magsasarang Kolehiyo de San Lorenzo sa Quezon City. Pagpapaliban sa barangay at SK elections, aprobado na po ng House Committee on Suffrage and Electoral Reforms 5 billion pesos daragdag naman na pondo kailangan ng COMELEC sakaling matuloy itong halalan sa Disyembre. Ang Malacanang naman kumpiyansa sa kapasidad ng Department of Health para sa patuloy na COVID-19 response kahit na na-identify ng US CDC ang Pilipinas bilang nasa high risk. Si Finance Secretary Benjamin Jokno iniharap sa Senate Ways and Means Committee ang legislative agenda ng ahensya. Tiniyak na mananatiling matatag ang ekonomiya ng bansa sa gitna pa rin ng patuloy pa rin COVID-19 pandemic. Ang DepEd nagpaalala na walang extension sa public school enrollment period habang ang mga mag-aaral naman na magpopositibo si COVID-19 excuse sa in-person classes. Mayroon pong bayan sa South Cotabato na sinalanta ng buhawi, hailstone at baha, ilang pamilya po idilikas. At sa ating sports balita, itong Southeast Asian Games Federation nagbigay ng pugay sa rating Asia's fastest woman sa pulong sa Bangkok, Thailand. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulepat ngayon sa retalye ng ating mga balita. Sinuspindi na po ng procurement service ng Department of Budget and Management o DBM itong procurement ng non-common use supplies maging itong mga equipments or yung tinatawag na non-CSE para sa mga government agencies. Ayon po kay PSDBM Executive Director Dennis Santiago, naglabas daw ito ng direktiba sa pag-suspinde ng non-common use supplies at equipment at ito ay effective at immediately. Ibig umano itong sabihin na hindi na tatanggap ang PSDBM ng anumang request para sa non-CSE procurement hanggat hindi pa sila naglalabas ng notice. Kung maalala, mandato ng PSDBM ang pagbilis sa mga common use office supplies.
itong mga materials at equipment gaya ng ballpens, papers, stapler, mga paper clips, folders para sa mga government agencies. Sinabi naman ni Santiago na tatapusin na lamang daw ang pagbili ng mga CSE na ongoing o itong mga nasa pipeline na hanggang ito'y makumpleto. Ang pagsuspindi sa procurement ay kasunod na rin ng kontrobersiya sa pagbili ng Department of Education ng umano'y outdated at mahal na mga laptops. Gagamitin sana itong mga laptops sa distance learning sa gitna ng COVID-19 pandemic noong nakaraang taon. Una rito nagpasaklolo na rin ang PSDBM sa National Bureau of Investigation o NBI para umalalay sa investigasyon sa pagbili ng mga laptop para sa DepEd. Sa audit report nga ng Commission on Audit, ang pagbili ng mas mahal na mga laptop ay nagresulta sa pagbababas ng mga bibilihing units. Kaya naman hindi na nabigyan ang mahigit 28,000 na mga guro. Base sa audit report, dapat ay nasa 68,500 itong bilang ng mga laptop ang bibilhin, pero nabawasan ito at naging 39,583 units na lamang. Tinataya ring nasa 35,000 pesos may gita ang presyo ng isang laptop, pero nasa 58,300 yung presyo ng mga biniling laptop ng DepEd na idinaan sa PSDBM. Kahapon nang kinumpirma ni DepEd Undersecretary Epimaco Densing III na pinaiimbestigahan na rin ni Vice President at Department of Education Secretary Sara Duterte ang pagbili ng laptop, itong mga naturang laptop. Samantala, tiniyak naman ng Department of Education na matutulungan nilang maghanap ng panibagong paaralan ang mga displaced students ng Kolehiyo de San Lorenzo sa Quezon City. Ito nga'y matapos ang pag-anunsyo nitong permanent closure na dahil sa financial reasons. Sinabi ni DepEd spokesperson Attorney Michael Pua na ang Kolehiyo de San Lorenzo ay hindi raw nagpaalam sa DepEd sa intensyon nilang magsara. Sinabi nitong ang educational institution ang voluntaryong nagsara base na rin yan daw sa Section 43 ng DepEd Order 88 Series of 2010. Kasunod nito ay nangako naman ng DepEd na hahanapan nila ng paaralan ng mga apektadong estudyante na pwedeng sumalo sa kanila lalo na't magsisimula na ang school year 2022 to 2023 sa araw na yan ng Lunes, August 22. Samantala naman, mayroon na raw private school sa Quezon City na nagsabi sa DepEd na willing nilang i-absorb ang mga estudyante, partikular na ang mga grades 11 at 12. Sinabi naman ng pamunuan ng kolehiyo na matatagpuan sa Congressional Avenue na ibabalik nila ang mga bayad na binayaran ng mga mag-aaral na nakapag-enroll na para sa papasok na school year. Idinagdag pa nito na tutulong din ito sa mga mag-aaral sa paglipat sa ibang mga paaralan sa pamamagitan na rin yan ng paglalabas ng kanilang mga record at credentials. Ang Kolehiyo de San Lorenzo nga ay tumakbo sa nakalipas na 3 dekada. Noong nakaraang buwan lamang, ang Kalayaan na College naman na matatagpuan din sa Quezon City ay nag-anunsyo ng tatapusin na nila ang kanilang operasyon pagkatapos ng 22 taon dahil sa patuloy na pagkalugi sa pananalapi na dulot na rin ng pagbaba ng populasyon ng mga mag-aaral at pinalala pa ito ng hamon na dulot naman ng patuloy na pandemya. Sa unang bahagi ng taong ito, ang 107 years old na College of the Holy Spirit naman sa Minjolo Street sa Maynila ay tumigil na din sa operasyon dahil sa kahirapan sa pagpapataas ng enrollment na pinalala pa ng COVID-19 pandemic. Samantala, nakatagdang mag-issue ng isang memorandum ito ang Department of Education, ang Department of Interior and Local Government at Department of Budget and Management para sa pagbabawal ng paggamit po ng mga paaralan bilang COVID-19 isolation at quarantine facilities. Ito ay bilang paghahanda na rin sa lalapit na balik eskwela sa mga mag-aaral para sa school year 2022-2023. Ayon po kay Department of Education spokesperson Michael Powa, pinaplansya na ang naturang memorandum at kasalukuyan na itong isinasapinal. Hindi naman tinukoy ng DepEd official kung kailan na ilalabas ang naturang memorandum. Sad ni Powa na nasa 2 paaralan na lamang ang kasalukuyang ginagamit po bilang COVID-19 quarantine facilities habang ang iba naman ay mayroong house isolation tents. Kung kaya't kanilang hinihikayat po ang mga local government units o LGUs na i-pull out o alisin na itong lahat ng isolation tents.
Inihayag din ni POA na sa naturang memorandum malilimitahan din ang paggamit ng mga paaralan bilang evacuation centers sa loob ng 3 linggo. Sa latest na data po mula sa Department of Education, nasa 21.2 milyon na po na mag-aaral itong nakapag-enroll para pa rin sa school year na ito na nakatakdang magsimula po sa araw ng Lunes. Sa karagdagang balita, tiniyak ni Marikina 2nd District Representative at Senior Vice Chair ng Committee on Appropriations Estela Marie Kimbo na magkakaroon ng swift approval para sa 2023 national budget. Sa pagharap nga ng mambabatas sa mga miyembro ng media, wala siyang nakikitang hadlang para hindi makayanan ang pagpasa sa national budget. Sa katunayan, para matiyak ang timely approval ng pondo, ang komite ay nag-deploy ng maraming budget sponsors para sa nalalapit na deliberasyon. Positibo naman ang Committee on Appropriations sa pangunguna ni Representative Rizaldi Co ng Ako Bicol Party List na maipapasa ito sa takdang oras. Target din anya na matapos at pagtibayin ng Kamara ang proposed na 5.26 trillion pesos na budget sa Setyembre at 30 ng taong kasalukuyan. Inaasahan na isusumite ng executives ang 2023 National Expenditure Program sa Kongreso sa darating na August 22. Nagsagawa naman ng paunang pulong ang House Committee on Appropriations kahapon bilang paghahanda na rin sa nalalapit na 2023 budget deliberations. Ayon naman kay BHW Party List Representative Angelica Natasha Co, ang siyang Vice Chair ng komite, nagsagawa na rin sila ng organizational meeting. Bahagi nga ng pagpupulong ang paglalatag ng timeline na isasagawang budget hearings. Wala pa naman anyang anunsyo sa kung aling mga ahensya ang hahawakan ng bawat vice chair. Ngunit hinatian niya sila sa grupo para sa kani-kanilang assignments sa pagbusisi ng ipinapanukalang pambansang pondo. Samantala po, itong mainit na issue ngayon dahil yung pagpapaliban dito sa barangay at SK elections, aprobado na raw yan ng House Committee on Suffrage and Electoral Reforms. At may karagdagang impormasyon si Bombo Annalise Soberano. Inaprubahan na ng House Committee on Suffrage and Electoral Reforms ang panukalang ipagpaliban ang December 5, 2022 barangay at SK election. Sa pagdinig ng komite, si Cavite Representative Elfidio Barzaga ang nagmosyon at matapos ang botohan ay nakalusot na ang nasabing panukala. Napili naman ng komite bilang bagong petsa para sa barangay at SK election ang unang Lunes ng December sa 2023. Nagpasya rin ang komite na ang mga mananalo sa naturang halalan ay magsisimula ang termino sa January 1, 2024 para sa period na 3 taon. Aprobado na rin ng komite ang probisyon para i-repeal ang kasalukuyang batas para sa December 2022 election at isinama na ang holdover positions kung saan ang mga incumbent at kasalukuyang opisyal ng mga barangay ay mananatili hanggang mahalal ang mga bagong opisyal sa darating na December 2023, maliban kung sila ay tinanggal sa pwesto. Pakinggan natin si Representative Maximo Dalog Jr. sa isinagawang committee hearing kanina dito sa Kamara. Of an express repeal of all laws, acts, presidential decrees, executive orders, issuances, or presidential proclamations, rules and regulations or part thereof which are contrary to and inconsistent with the provisions of the present bill are hereby repealed, amended, or modified accordingly. Yes. Are there any second? Second. Has been seconded. The motion is approved. Mr. Chair. Mr. Chair. Can we recognize first, we acknowledge first the committee vice chairperson, Jonathan Kifty Flores, who is with us through Zoom. Mr. Chair, may I manifest or may I make a motion that I will be included as one of the co-author of the consolidated bill, sir? Thank you. So move, sir. Anong pangalan? Babaan? Yan nga si yung pagdinig kanina sa pag-aproba sa pagpapaliban sa barangay at SK election.
Samantala, mangangailangan din ng 5 billion pesos na dagdag pondo ang COMELEC kung matutuloy ang barangay at SK election sa susunod na taon. Ito ang inihayag ni COMELEC Chairman George Garcia sa isinagawang pagdinig kanina. Ayon kay Garcia, ang 8.449 billion na pondo para sa halalang pambarangay at SK ngayong taon ay sapat naman. Pero paliwanag ni Garcia, kung maging ganap na batas ang pagpapaliban sa halalan sa December, bubuksan muli ang voter registration at dahil dito ay inaasahang dadami pa ang mga botante. Bunsod pa nito, kakailanganin na magkaroon ng dagdag na mga presinto at mangangailangan din ng dagdag na poll workers. Kapag naman kumuha ng poll workers, sinabi ni Garcia, nangangahulugan na kailangan din ng dagdag na pondo para sa honoraria, ite-training pa sila. Sa katunayan, aabot sa 3 billion pesos ang pagtaya ni Garcia para lamang sa honoraria ng mga poll workers gaya ng mga guro. Dagdag pa ni Garcia, kakailanganin din nila ng dagdag ng mga forms, mga gamit gaya ng ballpen, ink at balota. Nirerespeto din naman ng COMELEC kung ano ang naging desisyon ng Kongreso kanina hinggil sa pagpapaliban sa halalan ng pambarangay at sangguniang kabataan. Pakinggan natin ang naging pahayag ni COMELEC Chairman George Garcia. Registration. So if you're going to postpone, for example, by next year, by May, we will have to proceed with the registration again of our voters by October of this year, up to perhaps by March of next year. So ganun po kahaba, and therefore that will entail additional number of voters, additional ballots, additional indelible inks, additional ballpen, additional padlocks, additional boxes, and therefore additional teachers. Kasi po presently, we are estimating based sa 90 million, meron po tayong more or less na mga 200,000 precincts. Kasi po, i-decluster natin ang mga presinto, Your Honors. Dati po, we have only 107,000 precincts. But now, we will have almost 200,000 precincts. If we're going to continue with the registration, ang projection namin, we will have at least 235,000 precincts. And therefore, kasama na po dyan yung SK and barangay kasi kalahati po tigisang box. COMELEC Chairman George Garcia. Sinabi naman ni Garcia na patuloy ang kanilang paghahanda kahit pa naaprubahan na ang panukala sa committee level ng Kamara at aakit pa rin anya ito sa plenaryo kung saan mayroon pang mga proseso. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mamaya abangan natin dahil mayroon tayong makakapanayam kaugnay pa rin dito sa pagpapaliban sa halalan mula sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRB, yung kanilang Director for Education or Voter Education. Maya-maya po lang yan. Samantala, mayroong panukalang batas sa Kamara na nagsusulong ng pagtatayo ng pagamutan para sa mga guro at estudyante sa bawat rehiyon dito sa bansa. Ito ang House Bill 2809 o yung Philippine National Hospital for Teachers at Students Bill ni Manila Teachers PL Representative Virgilio Lacson. Paliwanag ng kongresista, ang guro ay bayani ng sektor ng edukasyon dahil sa kabila ng mga kinaharap na hamon, patuloy ang kanilang serbisyo at pagtuturo sa mga mag-aaral at nitong COVID-19 pandemic lamang nagsilbi silang frontliners. Kaya naman dapat anyang tiyakin ng Estado ang kapakanan at kalusugan ng mga teacher at makakatulong umano sa kanila ang pagkakaroon ng mga ospital na laan para sa kanilang mga pamilya at mga estudyante. Kapag naging ganap na batas ang House Bill ni Lacson, ang bawat regional hospital ay magsisilbing primary medical facility para sa anumang serbisyong medikal. Para sa mga guro at estudyante, ang kada ospital ay dapat magkaroon ng hindi bababa sa 500 bed capacity at maaaring itaas depende po sa populasyon sa rehiyon. Pinalalagyan din ang bawat ospital ng isolation o quarantine facilities, mga gamit na makakatugon sa anumang banta o pagkalat ng anumang sakit, alinsunod na rin sa international standards at itong patakaran o rekomendasyon ng World Health Organization o WHO. Isinusulong ni Lacson na mapondohan ng 20 billion pesos ang inisyal na pagpapatupad o implementasyon sakaling maging ganap na batas.
Sa iba pang mga balita, naka-isolate na sa ngayon si Bureau of Customs Commissioner Gia Filimon Ruiz matapos na magpositibo sa COVID-19. Ito ang inihayag ng kanyang Executive Secretary na si Cynthia Balana. Sinabi ni Balana na nagpa-RT-PCR test si Ruiz noong araw pa ng Lunes at ang resulta nga ay nagpositibo ito. Hindi naman na nagbigay ng karagdagan pang detalye kung saan posibleng nahawa ng naturang virus ang naturang opisyal. Patuloy naman na umano nga magtatrabaho si Ruiz kahit pa ito'y nagpositibo sa virus. Ilan din umano sa staff ng commissioner ay nagpositibo din sa COVID-19 matapos na makitaan ng sintomas. Si Ruiz nga ay tinalaga ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sa Customs Commissioner noong July 25. Samantala, tiniyak ng grupong Go Negosyo na malaki itong tulong sa micro, small and medium enterprises or MSMEs. Itong ilulunsad ng mga itong summit na dadaluhan mismo raw ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ayon kay Go Negosyo founder Joey Concepcion, ang Pilipinas Angat Lahat Summit ay isasagawa sa Agosto 22. Layon ng naturang summit na matulungan ang mga maliliit na negosyo. Naniniwala rin si Concepcion na kailangang mas inclusive itong ekonomiya po sa Pilipinas. Anya maisa sa katuparan ito kapag ang mga malalaking negosyante ay tutulungan po itong maliliit na negosyante. Kaugnay niya na narito pa ang paliwanag ni Go Negosyo founder Joey Concepcion. Early last year dahil sa mga lockdowns talagang maraming tinamaan ng MSMEs, no? At si President Marcos sinasabi rin niya na there will be no more lockdowns. Now, to ensure that, we want to make sure that there is no chance at all for hospital capacity to be affected. No, we want to make sure that the hospitals continue to be at very low utilization rates. No, para talagang sigurado tayo na wala ng lockdowns kasi. Siyempre, mas maraming kabataan lalabas ngayon dahil balik ng eskwela. So, siyempre, tataas yung level of risk, no? Papasok sila, transportation, lahat yan, and they can get the virus, no? So, COVID-19. So, it's important that those that are teaching them, mga guro, lahat ng mga nagtatrabaho dito sa mga eskwela ay fully vaccinated. Una rito, sinabi po ng dating Presidential Advisor for Entrepreneurship na suportado ng business sector sakaling magdesisyon na ang pamahalaan na ilif na itong umiiral na state of public emergency dito sa bansa dahil sa COVID-19. Anya malaking tulong ito para mapalago ang ekonomiya ng bansa lalo na ngayong papasok na raw ang mga estudyante or papasok na sila sa Lunes. Kapag mas marami raw ang papasok na estudyante ay mas marami ring mga maliliit na negosyo na nasa paligid ng mga paaralan ang makikinabang. Samantala, papalo raw sa mahigit 2 milyong estudyante ang asahang makikinabang sa libreng sakay ng Light Rail Transit Line 2 o LRT2 sa pagbabalik ng face-to-face classes. Ayon kay Light Rail Transit Authority Administrator Attorney Hernando Cabrera, tatakbo ang libreng sakay program sa LRT2 mula yan sa pagbubukas ng klase sa August 22 hanggang November 5 ng kasalukuyang taon. Ani Cabrera, nasa 80 mga universidad, kolehiyo at eskwelahan ang dinadaanan ng LRT2 line mula Antipolo, Rizal hanggang Recto Avenue sa Manila. Una rito ay sinabi nga ng Department of Transportation na ang libreng sakay ay i-recalibrate at maaaring i-avail ng LRT2 dahil sa ang rides sa Philippine National Railways ay heavily subsidized na. Una rito sinabi din ni Transportation Undersecretary for Railways Cesar Chavez na isasagawa ang libreng sakay para sa mga estudyante sa LRT2 dahil maraming mga estudyante ang sumasakay dito kumpara naman sa MRT2 at PNR. Ang typical naman na weekday average ridership ng LRT2 bago ang pandemic ay pumapalo yan sa 90,000 hanggang 100,000 kada araw. Una na ngang inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang libreng sakay program na layong maibsan ang gastusin ng mga Pinoy kasunod ng pagtaas ng presyo ng petrolyo at mga essential commodities at gayon din ang epekto ng COVID-19 pandemic. Sinabi pa
pa ng LRTA chief na ang libreng sakay ay para yan sa mga estudyante sa nursery, kindergarten, elementarya, high school, technical, vocational at college students sa pang-araw-araw po yan mula araw ng Lunes hanggang Biyernes sa oras ng alas 5 ng umaga hanggang alas 9:30 ng gabi. Hindi naman kasama sa programa ang mga estudyante na kumukuha ng graduate studies. Para makapag-avail ng libreng sakay, kailangan lamang ng mga estudyante na magpakita ng kanilang original school ID o original registration form para sa Passenger Assistance Office o PAO para sa issuance ng kanilang libreng ride ticket. Ang free ride single journey ticket ay non-transferable po yan at valid lamang sa isang araw. Pero ang lahat ng mga estudyanteng mag-a-avail ng libreng sakay ay subject pa rin sa usual na security inspection procedure at health at safety protocols sa mga train stations. Abangan mamaya sapagkat ang Malacanang kumpiyansa raw sa kapasidad ng Department of Health para sa patuloy na COVID-19 response kahit na-identify po ng US CDC ang Pilipinas bilang high risk. At sa atin pong sports balita mamaya, abangan ang SEA Games Foundation or Federation nagbigay pugay po dito sa tinaguriang Asia's Fastest Woman noong 1980s na si Lydia De Vega. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa mga sandaling ito, makakasama na po natin si Dr. Arwin Serrano, itong Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV Director for Voter Education. Magandang gabi po sir, live na po tayo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Dr. Arwin Serrano po sir, magandang gabi po, live na po tayo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Magandang gabi sa sandali lang po. Yes, magandang gabi rin sa inyo at saka sa inyong mga tagapakinig. Okay po, Dr. Serrano, ito nga nasa committee level doon sa Kamara yung pagpapaliban nitong halalan sa Disyembre. Siyempre, ano po yung reaksyon dito ng PPCRB? Okay, so medyo nagkakaroon po ng problema dito sa linya ni Ginoong Serrano po dahil mahalaga ito yung makuha naman yung kanilang panig dahil ito nga po mayroon na pong yung panukala na pagpapaliban sa halalan. Inaksyonan na po sa COMELEC, pinatawag din kanina itong si COMELEC Commissioner si Erwin George Garcia para makipag-usap dito nga sa naturang mga opisyal. Mamaya balikan natin itong naturang issue na yan dahil nasa linya po si itong nasa PPCRB po si Ginoong Arwin Serrano. Maya-maya po lang yan. Samantala sa iba pang mga balita na sa mahigit 1,000 pa itong naitalang bilang ng Department of Health na panibagong kaso ng Omicron subvariant na BA.5. Base po sa datos ng Health Department, lahat ng rehiyon sa bansa ay nakitaan ng nasabing subvariant ng Omicron maliban na lamang po sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM. Sa kabuang bilang na 1,011, mahigit 600 po dito ang fully vaccinated, 12 itong partially vaccinated at 3 naman itong hindi pa nababakunahan habang inaalam pa ang vaccine status ng iba. Napag-alaman ng Department of Health na mahigit 1,000 kaso ng COVID ang naka-recover na at ito'y nasa 907 habang naka-isolate naman ang 53. 2 katao naman yung binawian ng buhay habang patuloy na inaalam itong estado ng iba pang individual.
Nasa 19 naman ang naitalang bagong kaso ng BA.4 subvariant ng Omicron at naitala ito sa Region 12, Region 5, Region 6 at Cordillera Administrative Region. Sa nasabing bilang 13 itong fully vaccinated at isa naman ang partially vaccinated habang inaalam pa ang vaccination status ng iba. Lumalabas na ang DOH na nasa 19 cases daw or 19 na kaso, 15 po ang naka-recover habang may 3 namang naka-isolate na, 53 naman dito yung kumpirmadong or isa yung kumpirmadong patay. Patuloy pa rin inaalam ang exposure, travel histories at yung health status ng naturang mga kaso. Samantala sa mga sandaling ito, lipat muna tayo dyan sa Malacanang dahil ito Malacanang daw kumpiyansa sa kapasidad ng Department of Health para sa patuloy na COVID response kahit nga na-identify ng USCDC ang Pilipinas bilang high risk. At reports si Bombo Dennis Hamito. Mataas pa rin ang tiwala ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kapasidad ng ating mga sariling eksperto dito sa Pilipinas at partikular na sa Department of Health. Yan ay tungkol sa pagtugon sa COVID-19 pandemic. May mga hakbang daw na patuloy na ginagawa at magkaiba yung pamantayan ng ibang bansa dito sa Pilipinas tungkol sa pag-handle ng COVID-19. Pero ang importante umano ay na-address ng Pilipinas ang naturang mga suliranin lalo't natuto na tayo sa mga nakalipas na panahon ng pag-iral ng pandemya at tiwala din siya dito sa kakayahan ng bawat opisyal na nakatalaga sa Department of Health na ginagampanan nila ang kanilang mga tungkulin akma doon sa kinakailangan ngayong panahon na umiiral pa rin ang naturang pagkalat ng COVID-19. Kung may mga pagtaas man sa kaso ng naturang sakit kung saan nga ay kabilang ang Pangulong Bongbong Marcos sa mga ilan sa mga naitalang nagpositibo nitong nakalipas na mga linggo lamang, pati na yung ilang miyembro ng kanyang gabinete. Pero tiwala ang Pangulo na ginagawa ng DOH ang kanilang makakaya para matugunan ang suliraning ito. Narito pa ang naging bahagi ng pahayag at mensahe ng Pangulo para sa mga opisyal ng Department of Health. I'm hesitant to say we are at the tail end of the pandemic. Every time I say that, there's a new surge. I said that already. The first meeting that Yusek Berhere and I had, I said parang patapos na. Mukhang tail end na tayo dito sa pandemya. And here we come again with a new variant of coronavirus of Omicron that now we have to deal with, that you have to genome sequence again, that we have to find a booster so that the people are fully immunized, and that is the way of scientists, is that we continue, and I suppose it is different when we talk about hard science and primary research, like what you are doing now, because we're still at primary research when it comes to the pandemic. So we must really be very wary of getting fixed and saying this is what it is, because we know it evolves, it mutates. Yan ang naging mensahe ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Para sa mga opisyal ng Department of Health. At bukas, magkakasama muli sila para sa ilang aktibidad. May kinalaman pa rin dito sa pagtugon sa COVID-19. Si Pangulo at si Department of Health, OIC, Vergere, may mga lakad sila, Bombo Gerald. Hindi pa lamang muna po pwedeng isa publiko ngayon, pero bukas nakahana yan para sa kanilang mga trabahong pupuntahan, Bombo Gerald, sa kalendaryo ng Pangulong Bongbong Marcos. Bombo Gerald? Oo, Bombo Dennis, mapatapos na yung buwan ng Agosto, nangangalahati na. Kumusta ngayon yung status ni Yusek Maria Rosario Vergere, itong OIC ngayon at dating tagapagsalita ng Department of Health, dahil hanggang sa ngayon wala pa talagang nakakaupo na magiging head ng Department of Health, Bombo Dennis? Yan na nga, Bombo Gerald, kaabang-abang din yan. Pero dahil nga bukas may event sila, magkasama muli si Pangulong Bongbong Marcos at si DOH OIC Vergere. Baka
baka lang magkaroon na ng development, baka mai-anunsyo na diyan sa naturang event ang kung sino nga ba ang formal na itatalaga. Although may mga nagsasabi okay na yung existing ngayon. Pero syempre may mga gustong i-push yung ibang mga sinasabing eksperto din sa yung larangan ng kalusugan at sinasabi na mas may magagawa at kumbaga new fresh air na papasok ka para dyan sa Health Department. Pero siyempre, iba-iba naman yung pananaw ng tao, Bombo Gerald. Sabi nga nila, yung sanay na doon sa kalakaran at wala namang nakikitang sa mga nakalipas na pagkakataon, yung kumbaga mga controversial na issue, kumbaga plus point na yun, Bombo Gerald. Pero plus point din kung talagang performer na siya kahit nasa labas pa ng Health Department. So, mahirap ngayong masabi kung sino ba talaga yung permanenteng itatalaga dyan. Lalo't okay naman, pwede naman magtalaga ang Pangulo ng OIC. Yun nga lang, ang downside, yung sa issue ng procurement, Bombo Gerald, limitado ang kapasidad pagka isang OIC lamang ang nakatalaga at kumbaga mas maraming puder kung permanenteng kalihim yung nakaupo sa naturang tanggapan. Pero syempre, lahat naman sila ay dadaan pa rin sa makapangyarihang commission on appointment kaya't hindi pa matatawag na permanente talaga, Bombo Gerald. Yung issue naman dito sa mainit pa ring importasyon ng asukal. Kumusta na yung mga opisyal na nagsipagbitiw na dagdagan ba, Bombo Dennis, or yung kaninang umaga lang, yung napabalita yun pa rin, Bombo Dennis, yung data ngayon ng mga nagbitiw na sa pwesto dahil pa rin dito sa kontrobersyal na sinasabing importasyon ng asukal, Bombo Dennis? Yes. Tatlo nga dun sa nakapirma sa controversial na resolusyon. Yung tinawag ng Pangulo na illegal na resolusyon, tatlo yung nagsipaghain na ng kanilang resignation letter. At tinanggap naman yan lahat ng panig ng Malacanang, partikular na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At pinakahuli nga yung si SRA Administrator Hermenegildo Serafica. At kanina nabanggit pa natin yung kanyang credentials na talagang medyo mahaba din, Bombo Gerald. Marami ding mga nababanggit na kumbaga nagningning doon sa kanyang career. Yun nga lang, dito sa huling issue na to, mukhang naging matindi at naging kontrobersyal ang kanyang panunungkulan, lalo't may partisipasyon siya o malaki ang papel dito nga sa issue ng pag-aangkat na tinatawag ng Pangulo na illegal dahil hindi naman daw kailangan, lalo na sa panahong ito na mag-angkat ng nasa 300,000 metric tons ng asukal dahil meron naman tayong mga produkto pa dito sa Pilipinas, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala sa kabila raw ng mga reklamo sa mga operators ay suportado naman ng isang opisyal ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang nationwide implementation o yung pagpapatupad ng Non-Contact Apprehension Policy o yung tinatawag na NCAP. Ayon kay MMDA Task Force Special Operations Chief Bong Nebriha, mas maigi raw kung ipatutupad ito sa lahat ng syudad sa bansa para maging uniform. Kung maalala, nanawagan ang Land Transportation Office o LTO sa mga local government units o LGUs sa National Capital Region o NCR na pansamantalang suspindihin ang pagpapatupad ng naturang polisiya dahil na rin sa ilang reklamo. Pero ilan sa mga alkalde naman ang nagpahayag ng kanilang pagkontras sa panukalang pagsuspindi sa naturang polisiya. Habang malaki raw ang tulong nitong contact apprehension policy sa mga traffic enforcers sa ground, pero mas maigi ring pag-usapan ang issue ng mga stakeholders. Kasama po yung mga stakeholders. Isa raw sa mga concern ng LTO itong polisiya ang mga registered owners ng mga sasakyan ang magbabayad sa mga multa. Marami raw kasi sa mga operators ng public utility vehicles ang nagrereklamo na dahil sa pagbabayad ng multa. Kaugnay niyan, pakinggan natin itong si MMDA Task Force Special Operations Chief Bong Nebriha. Mas mabuti po kung nationwide po implement to. Lahat ng syudad po kung ma-implement to, mas mabuti. Para sa ganun po, uniform po tayo, no? Pare-pareho po tayo na pagpapatupad. Actually, sa
MMDA, ang mga cameras namin, it's not solely devoted for apprehension, but we also use it for other purposes, flood monitoring, traffic monitoring, accident monitoring. Yan po si Bong Nebriha ng MMDA. Sa mga sandaling ito, babalikan po natin itong linya ng PPCRB, si Dr. Arwin Serrano. Magandang gabi po ulit. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide. Ayan, medyo nawala yung linya po ni Doc Serrano mula pa rin yan sa PPCRB. Sa ngayon, Doc Arwin Serrano, magandang gabi po ulit. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide. Yes, magandang gabi uli at pasensya sa signal natin kanina. So, siguro yung reaction nyo po dito sa pumasa or napagbutuhan sa committee level doon sa Kamara na ipagpaliban na itong halalan nga sa Disyembre po, ang reaction nyo po dito, Doc Serrano? Yes, una-una gusto ko i-report sa inyo na merong 4 na resolutions na pinanukala in the motion of Congressman Barsaga. At ito ay inaprubahan ng komite. So we presume na ilalabas ito ng committee report ng kasalukuyan chairman ngayon, bagong chairman, si Congressman Dalog ng Mountain Province. Una ay pinopostpone itong eleksyon at nire-reset ito sa date na December 4, 2023. At pangalawa naman, lahat ng mga elected barangay and SK officials ay nasa holdover capacity kapag ito ay naisabatas na. Pangatlo, pagkatapos ng halalan sa December 4, 2023, ang term of office ay magsisimula sa January 1 the following year. At ikaapat, itong barangay and SK elections ay patuloy pa rin magkakaroon ng termino ng 3 taon. So, itong aking partner si Bombo Everly, Doc Arwin, may katanungan din. Bombo Everly, go ahead. Yes, Dr. Arwin, ito pong pagpapaliban po ng halalan para sa SK at barangay, parang 1 year pa yung extension ng kanila pong termino. Hindi po kaya ito po ay magdudulot po ng abuse para po sa mga nakaupo po ngayon na mga leader doon po sa mga barangay at SK po, Dr. Arwin? Yes, in fact, ang mangyayari sa kanila ay magsaserve sila ng napakahabang panahon kasi alam naman natin na sila ay nahalal noong ika-2 ng Monday noong May 2018. So kung sila ay hanggang December 2023, so sila ay higit na doon sa talagang dapat na regular na termino nila. At ito ay sinabi naman talaga natin, lalo-lalo na doon sa hanay ng mga SK na talagang sobra-sobra na sila sa edad na dapat na kabilang sa SK. Pero ganun pa rin kasi ang kinakatwiran ng ating mga kongresista na mayorya ay magkaroon daw ng karagdagang healing process after the last concluded May 9, 2022 elections. So ano ngayon yung hakbang na gagawin po ng PPCRB dito sa lumabas na issue na yan, Director Serrano? Well, meron naman ding gagawin pa ring hearing ang both houses, lalo-lalo ng Senado. Nagkaroon na ng unang bukso ng hearing ang House of Representatives. So inantabayan na natin ang Senado
So hopefully, kung talagang magkakaroon ng postponement, hindi ito aabot ng masyadong matagal, katulad ng December 2023. Kung kinakailangan talagang ipagpaliban, sana ito ay hanggang ilang buwan lang sana para matapos na kagad natin itong barangay and SK election para makapag-focus tayo dun sa importante ding halalan sa 2025. At marami tayong aayusin doon kasi marami mga panukalang batas sa pag-amend ng ating Omnibus Election Code, para sa ating campaign finance, para sa ating pagbibili ng bagong vote counting machines, sa panibagong terms of reference, at saka sa iba pang mga gustong gawin ng ating bagong chairman ng Commission on Elections. Kaya kung lahat ng ito ay meron pa rin nakabinbin na barangay and SK election, makaka-apekto talaga ito sa lahat ng mga preparations na gagawin ng COMELEC. And besides, magmamahal din ang ating halalan na pang-barangay at pang-SK. Okay, with that, maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo sa Bombo Radio, Dr. Arvin Serrano, ang PPCRV Director for Voter Education. Maraming salamat din sa inyo, Bombo Radio, at sa inyong mga tagapakinig. At patuloy tayong antabayanan itong mga susunod na mga hakbang, lalo-lalo na sa ating Senado. Magandang gabi po sa inyong lahat. Sa mga sandaling ito naman na tunguhin natin ang Senado sapagkat si Finance Secretary Benjamin Jokno ay iniharap sa Senate Ways and Means Committee po ang legislative agenda ng ahensya at mayroon daw siyang pagtitiyak dito sa ekonomiya ng bansa sa gitna pa rin ng patuloy na COVID-19 pandemic. At ma-report si Bombo Raymond Tinasa. Yes, Bombo Gerald, Bombo Ever, eto nga katapos lamang yung regular session at nag-adjourn na at balik na naman sa sesyon ang mga senador bukas alas 3 ng hapon. Pero bago kanina ay nagkaroon ng mga magkakahiwalay na nga na mga committee hearings, particularly yung presentasyon ng mga legislative agenda ng iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan at kanina ay iniharap ni Finance Secretary Benjamin Jokno at sa kanyang pagdalo sa Senate Ways and Means Committee yung kanilang tinatawag na yung legislative agenda para matiyak na mapagpatuloy, mapanatili ang fiscal sustainability ng mga local government units at ganoon din ang panukalang mga batas o measures. Kabilang na dyan yung Real Property Valuation and Assessment Reform na layunin na taasan yung government revenues o yung mga makokolektang buwis sa pamamagitan o na hindi na nangangailangan pa na magtaas ng tax rates. Ganoon din yung pag-amyenda sa 1991 Local Government Code on Local Finance. At kasabay nito ay tiniyak ni Secretary Jokno ang mga senador na yung national government natin ay handang-handa sa pagharap sa nagpapatuloy pa rin na epekto sa ating ekonomiya at sa ating pangkabuhayan in general ng COVID-19 pandemic. Dahil daw sa pagtaas ng koleksyon sa buwis at ganoon din yung inaasahan pa natin ng paglago ng ekonomiya. Na itong bahagi ng pahayag ni Secretary Benjamin Jokno. The latest fiscal ratios show that we are on track in achieving our revenue and tax effort targets for the year. For the first half of the year, our revenue effort, or the share of total revenues to GDP, reached 16.7%. This is significantly above the full-year target of 15.2%, and while of GDP. Revenue effort for the second half of the year has to be at least 13.7% of GDP to achieve the full-year target. And based on historical, this is doable. Meanwhile, tax effort, or the share of taxes as to GDP,
reached 14.9% as of for the first half of 2022. Again, this is higher than the full-year target of 14.5% and is already at par with the pre-pandemic level. This sends a strong signal of economic recovery for the country. The tax effort has to reach at least 14.1% of GDP for the rest of the year. Yan yung bahagi ng report ni Secretary Benjamin Jokno ng Department of Finance. At kanina rin ay nagkaroon din ng pag-ungkat kaugnay sa paniningil ng BIR at Bureau of Customs. At dito ay nabanggit ni Senator Raffy Tulfo yung mga sumbong sa kanya kaugnay yung mga online sellers daw at yung mga maliit na mga nagbebenta, partikular yung tinatawag natin na ukay-ukay. Maraming makarelate dito at bakit daw sila ang hinahabol ng BIR at hindi yung mga malaking oil smugglers at gayon din yung mga importers ng mga ukay-ukay o yung mga second-hand clothing. Bombo Gerald, bagay na sinagundahan naman ito ni Senator Pia Cayetano. Yung nga lamang ay ito binanggit nila na baka pwede na lamang na yung ukay-ukay dahil bawal nga ito ng pag-angkat ay gawin ng legal para makasingil dito ang gobyerno at para kumbaga ma-regulate na at hindi lamang yung mga kawawang mga malilit na may store yung nasisingilan sa kanilang binabayaran sa mga LGUs. Pakinggan natin naman ang bahagi ng pahayag ni Senator Pia Cayetano. It addresses SDG number 8, which is decent work, no? Madaming nabubuhay sa pagbebenta ng ukay-ukay, and it ends up to be a product very useful to a lot of people. Secondly, it is really responsible consumption because instead of producing new products, so that's SDG number 12, instead of producing new products, you're able to reuse these products, and it's actually a thing now, no? Even influencers are very into pre-loved, no? They sell their pre-loved items, and a lot of people buy pre-loved. My kids love pre-loved items. So that's the plus side. On the downside, I've seen a documentary where these ukay-ukay products are literally clogging rivers in some African countries. Like, it's really, really bad because parang nahahalo dyan sa ukay-ukay. Some are usable and some are just really garbage. And so they end up clogging, like not usable at all. They end up clogging the river. So on that note, I support the call for revisiting, but we really have to have a full-blown hearing. Yan yung bahagi ng pahayag ni Senator Pia Cayetano kaugnay sa mga nabanggit, mga naungkat, kaugnay sa paniningil ng buwis dapat ng BIR at ng Bureau of Customs sa nararapat ng mga negosyante, mga importers at paghabol sa mga oil smugglers at iba pang mga nag-smuggle. Dahil ang malinaw, bawal ang mag-import o mag-angkat ng used clothes, yung tinatawag natin na ukay-ukay, pero hindi may paliwanag kanina ng kinatawan ng Bureau of Customs kung bakit bulto-bulto yung naipapasok sa ating bansa mula sa iba't ibang kumbaga dito sa bahagi ng bansa. At yan, so abangan natin sa pagpapatuloy kung mayroon pang mas hiwalay na investigasyon kaugnay dito. Bombo Gerald, Bombo Ever. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Alamin natin kung anong masasabi ng DepEd. Meron bang extension po? Papalawigin kaya itong enrollment para parina dito sa susunod na school year? May buong detalye si Bombo Jane Buna. Inanunsyo ng Kagawaran ng Edukasyon na hindi nito pahahabain ang enrollment period sa mga pampublikong paaralan. Ang ahensya ay nakapagtala na ng mahigit 21.2 milyong rehistradong mag-aaral para sa darating na pasukan. Ditong Martes ng umaga ayon sa datos ng DepEd, nasa 21,272,820 mag-aaral ang nag-enroll sa basic education para sa school year 2022-2023. Inihayag naman ni DepEd spokesperson Attorney Michael Poa, ang bilang ay kulang pa rin sa 7 million sa target ng DepEd na 28.6 milyong mag-aaral. Sa kabuuan, 18.7 million ang naka-enroll sa mga pampublikong paaralan
habang 2.4 million nasa pribadong paaralan. Pinangunahan ng Calabarzon ang mga rehiyon na may pinakamaraming enrollees sa 3 million. Sinundan ng Central Luzon 2.3 million at National Capital Region 2.2 million ayon sa datos ng DepEd. Ang iba pang mga rehiyon na kapagtala ng mahigit 1 milyong enrollees ay kinabibilangan ng Bicol, Western Visayas, Central Visayas, Northern Mindanao at Davao Region. As of now, meron po tayong 21 million learners enrolled. Siguro po, kunin ko na rin po itong pagkakataon na to because 28.6 po yung ating expected learners for this year. So hinihikayat pa rin po natin ang ating mga magulang na hindi pa nakakapag-enroll na mai-enroll na po kaagad ang kanilang mga anak para po huwag na natin hintayin yung August 22 na deadline. So, sa ngayon po, wala pa po tayong extension na napag-uusapan. So sa ngayon po, hanggang August 22 po ang deadline ng enrollment. Samantala, ang mga mag-aaral na magkasakit naman ng COVID-19 kapag nagsimula ng in-person classes ay hindi napapasukin sa kanilang mga klase. Ito ang tugon ng tagapagsalita sa tanong kung ano ang tulong ang ibibigay ng DepEd sa mga estudyanteng nahawaan ng COVID-19 kapag nagsimula ng in-person classes. Nanawagan si POA sa mga magulang na huwag nang payagang pumasok sa paaralan ang kanilang mga anak kapag sila may sintomas ng COVID-19. Idinagdag niya na ang mga batang may COVID-19 ay maaaring lumipat naman sa modular learning o online learning depende sa kanilang kaso. Ang magagawa lang po natin is ma-excuse sila sa classes nila as soon as may simptomas. Kaya nga po nakikiusap tayo dun sa mga magulang dahil syempre it all starts at home. Pag napansin na po ng ating mga magulang na meron pong simptomas ang ating mga learners, huwag na po nating papasukin. Pero once pumasok po sila at may mga simptomas, they will be automatically excused from class and switch to either modular learning or online learning, depende po sa sitwasyon at depende sa kalagayan nila. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jane Buna, nag-ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Boom! Dumako naman tayo sa mga balita mula sa lalawigan. Ang bayan sa South Cotabato, sinalanta ng buhawi, hailstone at baha. Ilang pamilya naman ang inilikas. Alamin natin yan sa pag-uulat ng Bombo Radio Coronadal. Umabot sa 12 pamilya ang pansamantalang inilikas matapos na maging apektado sa pananalasa ng buhawi, hailstone at baha sa barangay Poblasyon, Tantangan, South Cotabato. Ito ang inihayag ni Mr. Rolly Aquino, ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Officer ng South Cotabato sa panayam ng Bombo Radio. Ayon kay Aquino, ang 12 pamilya na apektado ay agad din binigyan ng tulong ng DSWD, LGU Tantangan at ng Provincial Government ng South Cotabato. Maswerte na lamang na walang naitalang namatay o nasugatan sa mga residente sa nasabing lugar. Nagdulot naman ng takot sa mga residente ang sunod-sunod na kalamidad na naranasan ng mga ito. Sa ngayon, nananawagan na ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Officer ng South Cotabato sa lahat ng mga residente na maging alerto sa anumang kalamidad, maging ang sunod-sunod na lindol na naranasan ng probinsya. Kaya po kayong lahat, lalong-lalo na po yung mga nandiyan sa ating mga low-lying areas, disaster-prone areas natin. Naglagay na tayo ng mga warning sign areas natin na yung lugar na yan ay landslide prone or flood prone area. Kung pwede po ay maglikas na po tayo in case na masama ho ang ating panahon. No? Pumunta na po tayo dyan sa ating mga evacuation center or mas mataas na bagahe, mas mataas na lugar para safe naman ho tayo. And siyempre, wag na natin antayin pa ang mga abiso mula naman sa ating team sa Maya Purok officials natin, city officials, barangay officials, MDMO natin, kung po pwede maglikas na ho tayo. But if in case na yung ating gobyerno ay i-require tayo for forced evacuation, sundin po natin ang advice ng gobyerno. Si Mr. Rolly Aquino, ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Officer ng South Cotabato, sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Donhart Militar para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radio. Bombo! Iba't ibang issue naman kabilang daw yung pagpapaliban sa SK at barangay elections na pag-usapan sa unang araw po ng 3-day League of the Philippines at pareport ang Star FM Cebu.
Nagpahayag ngayon ng pagsuporta ang mga opisyal at mga miyembro ng League of Cities of the Philippines or LCP kay Cebu City Mayor Michael Rama at nininiwalang sa ilalim ng pamumuno nito ay makakamit ang maraming bagong diskarte sa serbisyo publiko. Ngayon ang unang araw sa 3-day convergence ng mga city mayors ng bansa na ginanap sa isang hotel nitong lungsod ng Cebu kung saan nagkaroon ng preliminaries at press conference at kabilang sa natalakay ang pagpapaliban ng SK election. Inihayag ni Rama na ipauubayan nila sa Kongreso ang nasabing usapin, ngunit isa pa umano ito sa tatalakayin ng Liga. Kamakailan ang inaprubahan ng House Suffrage and Electoral Reforms Committee sa unang pagbasa ang pagpapaliban ng barangay at SK elections na nakatakda sana sa darating na Desyembre 5. We have to leave the matter to the congressional involvement, and we in the League tomorrow we will also be discussing it. But we have assured the President, we have assured the ILG that the League will never be a stumbling block on the wishes and desire of this administration. Bahagi na pahayag ni Cebu City Mayor at LCP National President Mike Rama. Samantala bukas magkakaroon ng dialogue ang LCP sa ilang ahensya ng gobyerno at isang strategic planning workshop. Sa pangatlong araw naman ng aktibidad ay ang pagbabahagi ng kaalaman para sa hinaharap na programa ng mga lungsod, pagpresenta ng housing and city development strategies, smart cities at marami pang iba. Nangako naman ang mga miyembro at opisyal ng LCP na magtulungan tungo sa pagbabago ng kani-kanilang lokalidad. Umaasa rin sila na ang pagtitipon na ito ay magbubunga ng isang output na kapakipakinabang sa lahat ng mga miyembro ng Liga. Mula Star FM Cebu, para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo Sports News. Nagbigay pugay ngayon ang Southeast Asian Games Federation kay dating sprint queen Lydia De Vega sa ginanap na pagpupulong ng National Olympic Committee sa Thailand. Itong building sa Bangkok. Iniulat po ng POC President na si Representative Abraham Bambol Tolentino bago magsimula ang meeting. Ipinalabas muna ng Federation ang video tribute para pa rin kay De Vega. Si Tolentino ay nasa Thailand ngayon para plantsahin itong SEA Games hosting na gagawin po sa Cambodia sa unang pagkakataon. Si Lydia De Vega ay naging bahagi ng kasaysayan ng Southeast Asian Games kung saan sa kabuuan ng kanyang karir ay nakatipon siya ng mga gold medal. Siyampu yan. Ang kanyang personal best record 11 seconds at 28 sa 100-meter dash ay inabot din ng matagal na panahon o 33 years bago binasag ng Phil-Am athlete na si Christina Nata itong kanyang record noong 2020. Huling naging bahagi ng Southeast Asian Games ang dating Asia's fastest woman noong taong 2019 sa opening ng SEA Games dito sa Pilipinas. Samantala, bukas na po ng umaga ang libing kay Lydia De Vega sa kanyang bayan po doon sa May Kawayan sa Bulacan. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na po ng piso kontra pa rin sa ibang currencies ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 55 pesos 84 centavos, ang Hong Kong dollar 7 pesos at 12 centavos, ang Singaporean dollar 40 pesos at 49 centavos, ang Saudi Arabian Rial 14 pesos at 87 centavos, habang ang Euro 56 pesos at 75 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion.
Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Evening Edition. Up live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Adamogid nga salamat sa Bombo News Center, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi. Ang gabi sa Ransang Bacolod, Negros Occidental, Wasar Visas, bilog nga kalibutan ng gaplag ng paratuntunan, Zona Libre. Karon nga daw sang Martes, petsa 16 kita sa bulan sa Agosto 2022. Sa ato sa nga pagpalagad pagulop na ita, karon nga gabi may kapod na ang iya sa nga alagad si Bombo Ponce Espino. Tubtob kita alas 9 ang takna sa nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madragkuan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pila ka madalakuan, mabalita sa patag sa nampang, kag sa artista. Sa pagkita pagka-opdan man sa bugos nga pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters, atong sa rin ba Bombo Correspondent sa Bombo Volunteers, ang maghatagban sa pila ka madalakuan nga mga balita, pinakuli nga ma-report nga nagranabo, asahin sa resitag sa Cameras of Responsibility. Pero antes ang tanan na pagtamyotanan sa aton nga mga kautor mataga pamatita abroad, mga pinanggata nga minagrense. Kama bakulod nun nga dito sa lasang pungsod nga nagalantaw na ka nagapmati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube, at the same time sabahin sa 630 kHz. So sa Facebook, maka-search lamang ang Bombo Radio Bacolod, no? Kag at the same time sabahin sa YouTube. No, subscribe ka mo dra sa among sarili nga YouTube account sa gihapon ang Bombo Radio Bacolod. Para kati katag sa kapagpaligon sang live ang palatuntunan, no, sa mga public affairs program sang Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off, makabaton ka mo sang kuana, no, sang sining mga notifications para sa bahin sang sining nasabit ya makabanan nga mga palatuntunan. Di siyempre kalakip naman dira, no, ang pagpapati naton sa inyo sa marikalidad nga drama. 7 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi sa aton sa ring pagpalagad. No, ato labing tulapang doon pila ka madragkuanta nga babalita, no, sa aton sa ring mga top stories of the day. Madalaguan sinaton nga mga balita lokal. No, so report karon ni Bombo Ann Sindol Surilla. No, sa bahin sa aton sa ring beat reporter, no, sa bahin sa Bacolod City Government Center, kay siya ning isa sa mga nakatambong to kaina, no, sa sining nasambit yang press conference, no, sa mga sugar planters, no, siyempre opodra, no, sa rin makabanan, no, sa pagpregahan sa sining aton nga Sugar Regulatory Administration Board member, no, nga si Valderrama. No, kay isa sa mga siyempre, no, nagpregahan man sang iya sining speech kaina, no, sa press conference ang pagpresentar diri sa makatapo sa media. Nga kung sa din niya makabaranti daw nagkanugon sila, no, sa sining pagpasa sa resignation, no, ni SRA Administrator Engineer Herminihildo Sirafica. Kay
sa resignation yan ni si Refika Imakaban address or napishan sa August 10, no? Ti kaina lang inigin pagwa kag ginreplyan, no, sang palasyo sa Malacañang pagi sa kay Executive Secretary Vic Rodriguez, no, dala sa pagpaayag makabagati na bato na, no, ni Presidente Bongbong Marcos, no, ang iyang resignation ti sang pitsa Jess pagali ni sa nagpanaog ko nag-resign sa pwesto bilang SRA administrator, pero ti diri makabanan daw kahapon ti may ara pa sa present sa briefing ti tani sang pitsa Jess na naog ka ng imuyay, no? So pagpasa sa resignation niya effective August 10 ti kapangsyon pa sa Japon, no, sa bahin sang Sugar Regulatory Administration o kon sa SRA. Ti kon tawon naton niya makabanan daw kay ti naging controversial ini si SRA Administrator Hermine Hildo Serafika, no, kay mo ning istorya makabanan nga nagabalanda sa karon with regard siya sa bahin sang sining nasabit iyang controversial nga Sugar Order number 4, ang ining pag-import sa kape sa 300,000 metric tons, no, sang kalamay ang diskompormihan man, no, kung disapprove ni Presidente Bongbong Marcos. Di dawlain man nga faction kay na makabanan ang nag-upod sa mga sugar producers, no, kay sugar planters sa kay Valderrama. May na-notice kita diri makabanan sa bahin sang probinsya sa Negros Occidental, no, kay isa kita sa mga second highest producing province, no, Western Visayas dala na Negros Occidental sang kalamay o kon kita man halos ka ba na nag-engage, no, sa sugarcane production, no, pero daw may na-notice kita daw ay paghilisugot ang mga planters diri ho, no, ka mga sugar producers, no, mga grupo, no, sa mga sugar producers daw diri sa Negros Occidental kay ti kon pamatian mo naman niya ang administrator kagkaroon economic consultant ya sang probinsya sa Negros Occidental nga si former Governor Rafael Lito Coscolluela. Ang iyaman niya kati daw nagaduso man sa iya sang importation, no, ti kon pangkuton ta naman yang Unifed, no, ti sila yan nag-against sa importation. Kung isa gani daw makaduluda man niya ang tikang ni Coscolluela, no, kay base ko siya maning isa sa mga kuan bla kabahin sa advisor sang SRA nga ti kinahanglan ni duso na pag-import sang kalamay ang ining 300 metric tons, no, sang kalamay, no, diri ti import or baklon sang probinsya asang pungsod Pilipinas, no, ti ano man niya abi ang kuan, no, ang ining ginapakigbato, no, ni Coscolluela. Diri ti kon magkuton taman sa piyak ti sila nag-against, no, ti mo nang isa man lang tani ang punto sa diri, no, nga kon pwede masabat nyo lang bla ang issue, no, kon tani masabat nyo lang bla ang issue nga indeed may ara gid man kita sang kakulang sang kalamay o kon wala kay ti dugay na tanan nagahambal, no, nga ang problema talang iya subong ang pagtaas ang presyo sang kalamay, no, diri sa may bahin sang bilog nga pungsod Pilipinas. Ti kung magtaas ang presyo automatic kulang supply, ti nagabaha ang supply yo. Kung si kuan pa si Senate President Juan Miguel Zubiri pila pa ka libo pila pa ka gatos kung pila pa ka metric tons ang bilin, no, kakalamay sa budiga sang SRA. Pero pamangkuton man naman SRA niya ti kulang ni dapat may reserve kita. Ti mo na bala, no, daw makaduluda ti daw pareho man lang no, nga ginapatiyog nila ang mga pumuluyo kita nga mga konsumidores, no, mga consumers ang kalamay sa ila si tagsa ka makamot ginapasaot lang kita. Ti halos kalabanan ti umula ning issue tadlaw, no, daw kumbaga daw magkala diabetes na tas ni daw magtalaas ng sugar tas ang ugtas sa ila ni. So, ang kalamay, para sa ako ako ay personal ko na yung opinion, no? Respetuhon nyo man, no? Ariyo, ang kalamay, madula lang ang kalamay, no? Madula kalamay, bisan binulan o kung pila na kabulan, pila katuig ang dula ang kalamay, no? Mapatay ang isa katawo, no?
Hindi ka kakaon sang cake, hindi ka kakaon sang pandesal, hindi ka kakaon sang makalanunda, no? Candies, no? Tanan hindi ka kainom sang soft drinks, no? Sa sulod abi sang isa ka bulan, mapatay ka. Oh, muna ko isa libog kan tamat sa ulo ta. Nga sagag kita abi ka highlight sang sining pila ka mga issues karon nga nagaatuba o kun nga tubang naton, no? Like sing presyo sang kalamay, no? Kung shortage magid sang kalamay, ang main issue dire na ipakigbato ta na. Pero kung ang kataas ang presyo sang kalamay, no? Ang ginaproblemahan ta subong ti obra na niya sa mga negosyante. Oh, ila na niya hampang, no? Ti sila yang gaganansya. Oh, di ba? Presyo lang gid ang tagtaas pero supply wala. Hindi mo gani ma-apply dire ang law of supply and demand. No? Nga kung kulang ang supply, automatic mamahal ang presyo. Di bastanting supply. How come? No, nga nagmahal ang presyo. Oh, di sinong salaon dire. Siyempre, no, ang mga kapitalista mga traders, no? Oh, kag siyempre sa part maguro sang SRA, may araman. Oh, isa ka bulan nga, hindi ka count tinapay may ingredients makalamay mo. Pwede ka rin kainom ka kape, nga wala sang kalamay. No? May mga artificial sweetener mo, gamit ka na honey, oh, no? Isa ka bulan ika-count cake, no? Sa mga balahalon pag ma-cake na, isa ka bulan hindi ka kainom sang juice, hindi ka kainom sang soft drinks. Oh, ano ka? Mapatay ka? Hindi. No? So, ariho, nato pangdanta, mas problemahan ta ang kakulang, no? Sang aton nga bugas o kalanon ta, mas problemahan ta para. Kasi kalong aton talagbasan dati, hindi ta na pagproblemahan. Kalamay lang nagtaas presyo. Nasiling sa makilala, tabayda. Hindi ka ba na magamit kalamay balan nyo mahal? Unahon tanay ang talagbasan ta. Di pamangkot, no? May mga unod talagbasan nyo da. Oh, kung unod talagbasan mo na kung problema na. Kaya basi magrementado, no? Ang mga kauturan naton. Oh, tiyari, importante, problemahan. Na sagad kita ka problema sang sining presyo sang kalamay, no? Kaperte kataas, nga pwede magli kita hindi makabakal sina. Tinguan ta Oh, pero na i-boycott, mag-amapumuloyo abe, mag-boycott ang mapumuluyo sang kwan, sang hindi magbakal sang kalamay, tilang taon tagabi kung ano ginamatabo. No? Kung hindi mag-alalawas ang kalamay nila da. Kaya hindi magbalalangaw ang kalamay na magsululubra da. Oh, tebe? Na, amo nang bantayan nyo kung kusa ang tawo, mamirsa ang tawo, kay tapos yung gabo. Oh, di ba? Oh, kung sa iban, way naman ng sapak, inom kape, way naman kalamay, okay naman nga. No, damo pag benepisyo na mo. Oh, especially kung brood or native, nga kape, no? So, damo pag benepisyo sa lawas. Sa samang-sagag kita kabutang sa kalamay, kagkaon sa mamatamis, nga makapalit pa sa aton. Ang rason mo pa nang maintunaan nga ti magtaas ang sugar intake ta. Magtaas ang sugar sa aton sa lawas. Ti sige, ti subong milling season, gina-question man. Ti sige nga, iduso ta ginang sugar order number 4 nga ari sa milling season, dapat na iya, no? Maduso kita, ma-import kita sang kalamay, kung off-season ka ginakulang na. Ti ano mo kay naabtan sang milling season, no? I hope nga ti, kuan magid siguro, no? Mas, nagkakarapat manggid nga ti i-defer o kung balabagan sa presidente, disapprove, no? Ining importation. Oras sa Pumuradio, Bacolod, Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligat sa takdang alas 7. Kagdi kung ako ni kay President Bongbong Marcos, no? Hindi niya paghapan ang Department of Agriculture, no? So designate kada President BBM, no? Hindi nga ti propakita kapay mo sa abilidad mo, ganun hindi ka gani ka tosngaw, hindi ka butwa da sa palasyo sa Malacanang. Tapos ikaw pa mauyat sang Secretary sa Department of Agriculture, tinano na iya, way ka naging sa manimutan, nahikay ka sa mga agriculturist naton. O, ibalik to si Manny Piñuelo, kay isa to sa mga kwanto, no? Isa to sa mga ginakwa naton, nga ti, ining si Manny Piñol, pwerte gini sa kaayo nga kwan, no? Pwerte gini sa kaayo, yung klase sang Agriculture Secretary.
buta, kung ano natabo to ligad nga dinisugan man siya makabanan, dinisug man siya kay ti amo tubla, no? Nangin kuan man siya, nangin biktima man siya, no? Sang sa mga poison letter, no? Ka mga tsok to sa presidente. Ako yan na namian, kay ko to sa kay kuan, o ay man sa pabor-pabor na. O kung nagdaog pa yun bilang senador ka tahom tani nga klase ka kuan ni, no? Ka leader, no? Sang aton sa ning pungsod Pilipinas. O ti President BBM, no? Kung why ka gina sa mga Department of Health o IC man Japon, o ti ko gin butang mo na lang nadaguro si Kwan, no? Si tawag sa gani, no? Si Rosario Vergere bilang Department of Health Secretary, ito kuti mas mayo. Ti gin OIC mo pa sa iya, no? Tapos sa agriculture pangita na da. Kaya kanamo sa mga agriculturists, mga license mo lang ba agriculturist? O, muna ibutang mo na para kabalugid. Hindi nga ti kuhaon pa sa presidente. Dayon, di pa maibaluan, ti ari kontrobersiya, nag-resign. O, sa kalamay pa lang na. Bila nagbilog, nagre-resign. No? So, ti sadya ni, balantayan. Basi kung nagapakita, bilang kung ano kagamong pangabuhi sa mga Marcoses sa uyar. Sang una, basi subong amuman. 20 minutos sa kaligan sa takna alas 7 sa gabi sa aton nga pagpalagad. May interview pa kita, no? May tagaan tamos di sa kwantar action diri ang Deputy Administrator for Regulation, no? Sa Sugar Regulatory Administration. Diri may opisina na di sa aton sa Singkang. Attorney Guillermo Tihida III, no? So may kopunta ko ang action sa SRA diri, no? Sa Negros Occidental. Sunod sa bakulod sa resignation ni SRA Administrator Hermenegildo Serafica. Gagano man ang ilang paglantaw diri sa pagpamalakat ni Serafica sa Sugar Regulatory Administration. At the same time, ti mga legalities diri, although gati gideclare na illegal din Sugar Order number 4, but may Sugar Order number 3 pa. No, ngati kinanglanon gi kuno ining iduso nga maka-import, no, ang pungsod Pilipinas. Nga napagkit man sa Sugar Order number 3. Kag siya pa report makaroon sa bomba din sa Bicol action ni Vice Governor Jeffrey Ferrer sa bahin sang sining nasabit iyang resignation ni SRA Administrator Hermenegildo Serafica. Kag si Bombo Carla may defensor may mga natipon man nga mga report. Diba sa ato sa pagpalagad, no? Diri sa ato nga palatuntunan tibulato ning update, no? Kami settlement kina sa taxi driver kag pulis, no, sa pagbunggo sang taxi driver sa salakyan sang pulis. Di mga aksidente hindi na hungod no, kung isa may ara intentional, mayroon man unintentional, pero mostly ko aksidente mga unintentional ina. Leader sang Bugalon nga grupo na tigaw ni Manakpan sang PDEO sa Kabangkalan kag makonsidera nga dismantled na ang grupo. So, ibalong tani ko ng interview sa bahin sa Negros Occidental Police Provincial Office. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 22 minutos sa kaligan sa takna alas 7 sa gabi. Ano ba sa ato sa ringa para tuntunan? Karon pala, no, kay may mga nagaginawa ng issue against sa kay President BBM, no? Grabe man yung mga issue di ay. Sige, tutukan na ito na karon, no? Dari sa aton sa ringa para tuntunan, pero hata kita na sa pila ka mapromdom, balik kay kita pagkatapos, kinamang sini. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ininga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo
amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup,
Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history?
Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Pagpalagan, oras sa Bombardio Bacolod, Philippine Standard Time, 40 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi. Sige, this time mo na report, ako report ni Bombo Ansido Surilla. Diriman sa ato sa ringa pagpalagad, diriman sa ato sa ringa palatuntunan. May pahayag diri no ang bag-ong appoint nga board member sang Sugar Regulatory Administration o kon sa bahin sang SRA no nga si Mr. Aurelio Valderrama. Nakatambong kay na sa press conference no si Bombo Ansido Surilla dira sa may bahin sa Negros Residences no siyempre po na no ang anay SRA Administrator kay kanami consultant sa probinsya sa Negros Occidental, Rafaelito Coscolwela. Sekta, no? Angot sini kay ti man madlagko balita sa bahin sanay sa SRA, may nag-resign pa ang SRA Administrator nga si Engineer Herminihildo Serafica. Check naton si Bomboan Sinosoriya sa report. Bomboan, may gabi press kamin. Pons, tatlo ka mga punto ang ginapahayag ginabi no ni SRA Sugar Board Aurelio Gerardo Budi J. Valderrama Jr. Planters Representative. Ang ginakabig, Bombo Pons, the last man standing after nag-resign ang SRA administrator, nag-resign man ang isa ka SRA Sugar Board representative, no? Siya representative ni siya sang mga planters. Tatlo ni ka mga puntong gin-highlight niya Bumbupon. Una, ang pagdepensa sini sang SRA Sugar Order number 4. Dumduman naton to Bumbupon sa tong controversial nga pag bala sang DAR Undersecretary sa Importation sang 300 metric tons sang kalamay nga ginabot sang presidente tigin basta gindepensanin Mr. Valderrama. Ang iya Bumbupons nga ikaduha nga punto hindi dapat makaangkon sang thorough investigation no kung ano gid bala ang status ni sang sitwasyon no sang sugar crisis. Kagang ikatatlo niya nga punto Bumbupons, hindi siya mag-resign. Nakadepende ko no sa presidente. Basta bilang sugar planters representative, hindi siya mag-resign kay ginsaligang sa iyang kautbanan. Bago po una, sa Sugar Order number 4. Ano niya? Yung Sugar Order number 4, nag-meeting ni sila yung Bumbupon. Kundi sila sa SRA, ma-meeting ina sila together with DAR. Pag sa ila ni naghalin, ang figure, ginako niya, ining kinahanglanon.
Yes, Correct. DAR or DA? as a Department of Agriculture. DA, Oo, DA. DA, stand corrected. Department of Agriculture. Bumbo Pons, sa ilan ni nga sa SRA nga data naghalin ang 300,000 metric tons nga kinanglan naton i-import. Kay debla recently nagahambal gani isa lang sa nagahambal si Senate President Juan Miguel Zubiri na buksida ang mga kwanda ho, mga ano nga pagtawag bodega. Kay damo padraya kalamay. Pero hambal kay na sang SRA ni sang board ni Mr. Valderrama nga bumupon si sinukulong patihan. Ang hambal niya bala statement niya. Sila nga muning record nila sa SRA or ang from the outside nga nagahambal nga damo pa kalamay. In short, Bumbo Pons ining sugar order number 4 ila niya nga desisyon kag way man ni nagmatomato no si DAR Undersecretary bla Bumbo Pons atong nag-resign man recently kay later on di bla gin-abort to sang presidente atong supposedly nga Si Sebastian. importation. Yes. Ikaduha nga punto, Bumbo Pons, naman niya, syempre hindi siya mag-resign. Kaya man niya, ginduso siya dala sa mga planters, naman niya, actually, ganit ko na Bumbo Pons, do inablang dugay nulsol man siya bala in a way, kay do nabutang siya sa limelight, ginafiestahan, amo ni, pamilya niya, do naggarot pangabuhi niya, o galing gansaligan man siya sa mga kaupdanan niya nga mga planters. Unfair man na karon nga mag-resign siya. So since kinbutang dira siya Bumbo Pons, ang iya nga punto tinakadepende na sa presidente kung kakasonda siya or magpabilin. So in short, hindi siya mag-resign. Although kaina ang reaksyon niya kay minutes Bumbo Pons after sang resignation ni SRA administrator, hambal niya ginpamangkot man siya gani, hambal niya sudden man siya sa natabo o galing ti iya man iya desisyon, pero hambal niya kun ako ya nga, hindi kuya yung mag-resign nga, anong ginhimo kong malain? Ha? Okay, wala man lang kuya may ginhimo nga malain. Nan, amo ina siya abi Bumbo Pons, no? Ang iya sini nga pagpahayag. So, ikatatlo niya nga punto, sini kay na, hambal ko na, nagahingyo siya sang investigation. Fast and fair investigation solution to sugar crisis urgently needed. So, in view, hambal niya Bumbo Pons, sa of the announced rejections ng sugar order number 4, kag accusations nga ginahaboy sa sugar board, nagahingyo siya. Una, that a fast and fair investigation be conducted to establish culpability, if any, among those involved, and to clear the names of those who acted unfaithfully or in faithful compliance with their given mandates. Ikaduha, nga ginalauman niya, nga ginapangamuyuan niya, nga His Excellency President Ferdinand R. Marcos Jr. convene the Sugar Board at the earliest possible time agad mag-decide sa measures that can best address some current sugar crisis. Amo ini ang ginpahayag sa first time niya ni Kaina nga nagwa in public kay hambal niya do kadamo naman bla sa mga events, mga unkind kag unfounded nga mga aspersions sa iya nga mga sugar planters, no? Kag siya man bilang representative sa SRA board. Bumbo Pons sa dugang iya nga pagpahayag, pamatiyan naton si SRA board, sugar board, planters representative Aurelio Gerardo Budi J. Valderrama Jr. Actually, it's like this. The letter that I sent His Excellency President Marcos was basically explaining what happened. And at the end of the letter, it says, I am at your disposal. If you feel that I need to resign, that I have lost your trust and confidence, you can just tell me anytime. Because it was the President himself who appointed me here.
So I leave the decision to him. Sugar order number 4, there is the whereas, the premise. No? The whereas is the premise why it should be approved. If you study it closely, the whereas, if you've seen the sugar orders, you will know for a fact na dapat permahan gate because the whereas is there. No? That is the premise on why it is supposed to be signed. Okay? And by the way, ladies and gentlemen, that was the plan. The president could have rejected it if he feels that it was too much. It was given to him. The president could have rejected it. No? That is why ako yan, na-shocky kami when sa press came out na it was illegal. No? Like if you're my boss, even before I sign anything, ipakita ko siya, you can approve it and disapprove it, correct? Yeah. That's hindi siya mo. You're my boss, you're supposed to. As I said, the figures are different. I do not know. Our basis is the SRA official figures. No? I do not know where they got their figures. No? They said that they have their own study group who does that. So, but as being a member of the board, would I rather believe the one that's coming from the outside or the one that is official? Well, somebody said it the right way. You're the last man standing. I am the last man standing. Oh, I am saddened by the fact that he resigned. And Akuya, if I'm with the truth, and wala kuya may ginubra na malain. It is only wala man kuya agenda. You know, I will tell you one thing. You go to these people that are saying something wala na lain, and you begin to ask the question why. The why, I think, kamo na mga press people, it is important that you ask why. No? You go to somebody na siling na, they should step down. No, they should step down. Then you go to him and ask him, why do you want him to step down? If he's honest and true to you, you will know what his agenda is. You will know what his agenda is. So you start asking the question why. Why do you want Mr. Valderrama or Mr. Serafica out? Why are you coming up to this kind of stories? The why will give you the story. And kung eksakto and if he's being honest sa imo, pala mismo dakpan nyo na sila kung no? The industry is so complex. My hope and prayer has always been, all of these people are my friends. I will tell you. Migo ko ni sila tanan. I can talk anytime to Dave Alba. You can quote me on this. With Paul Ascona. With Manolet Lamata. Tanan ni sila migo ko. Manolet, upod kami motor. We even risked our lives together. No? Updanay kami. They're my friends, ladies and gentlemen. Why kuya kontra? Wala kuya kontra. They're all my friends. I can sit down with them, have dinner with them anytime. I even asked Paul Ascona and Dave Alba, one of these days, when the dust will settle, makatututo sa Quedano, mapakuda kita, tatlo tayo, and let's have dinner, and we'll see what the press will say about it. No? No, really, because I can talk to them. You know, when I was appointed as Plantes Rep, to be honest, in a way, I also liked it because I said, maybe this is the time that I can talk to all of these federations and come up with one common goal and agenda. Wouldn't that be something for the industry if we can have one common agenda instead of fighting between each other? That is my hope and that is my aspiration. I have a close friend who works for
who did work for and campaign for the president. He also wants me out, and we're still friends. We still bike together. We still, I respect whatever opinion that they have, for as long it's not that personal. Wala na yung kaso sa akin. You have, hindi ba? What's that? No, no. But my line, they can call me. They can call me anytime. I have nothing bad to say about the vice governor. Oh, okay. Oo. Bumuan? Oo, why man siya kuno may mambal nga malain kay Vice Gov. Dumduman mo bumbupon sang kontrobersiya blang ati. Ang Vice Governor wants him out though amo na siya bala sa SRA. Pero malikay na. Oo, malikay na ti okay man niya. Why man ko sang mambal nga malain sa Vice Gobernador ti mga amigo ko na sila tanan. Again panglawag itong mga planters bla. Kabalo ko kay na si platan ko pa to si RC. Dumduman mo. Oo. RC man? Dolipat ko? Lipat ka na. Ah, okay. Ato pala. Oo. Tubla? Kay magbayaw na, mag-ano na sila. Anyway. Tubla? Okay. Oo. Ato to sa? Oo. Do siya to eh. Galing ka musta na to sa? Kay do bayaw or something. Malapit Na. So, amo na bala bumbupon. Oo. Okay man amo nang iya punto. So, why tas ang ekspektaron nga resignation halin kay Mr. Valderrama? Ginatindugan na nila ang kinahanglanon nga 300,000 metric tons sa ginagrihan nila kuno tanan nga dapat i-import pa. So, mo nang ilang point of view nga siya bilang representative sang sang mga planters. Nga nanginrason man gin-endorse siya, inaprobahan sa presidente nga nangin SRA Sugar Board siya. How's that, Bumbupon? Okay, sige. Anyway, pila na sila? 3? Oo, isa na lang ang last month standing. Siya na lang bilin. So, di mo resign na. Wala Bumbupons, na. Anyway, Bumbupons, ang mali so far ang update report na ito ni Maduloong para sa pagpangalagad sang zona libre. Ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilla. Oras sa Pumurati Bacolod, Philippine Standard Time. 55 minutos sa nakaligan sa takdang alas 7 sa gabi. Kaya sa payag, no? Do bago ning or first inning appearance, no, ni SRA board member Aurelio Valderrama. No, kag the first time niya man nagpa-interview sa mga tapos sa media, no? Press conference ni, no? So sang pagperma ni sang iyang no, appointment paglusot gid, isa man ni tani sa mga nag-schedule kita pero daw hindi pa to siya gid ready. Kung sa bagay, iya man ang iyang iya man ang iyang right na, no? Importante nga ti bilang representative sang sugar planters no dira sa SRA, matibong niya kag mapangapinan niya, matibong niya ang kausa, no? Sa mga planters, mapangapinan niya welfare sa mga sugar planters no dira sa Sugar Regulatory Administration kung sa bahin sang SRA. Di ba? No, ti isa man niya sa kanegrosanon, no? Anyway, let's forget sa mga ginatawag lang nga crab mentality nga tawag, no? So eleksyon man ni tanagay wigit-wigit, no, sang istorya, no, nga ti mahulog man lang sa chismis. Kabalo kamo kadamo subong sa mga marites, no, kadamo subong sa mga marites nga ang puno, no, insakto pero paglabot sa punta may mga dugang-dugang na, no, iba na. Diri sa puno marites, no, sa pag-abot sa punta kay Marisol pa na magi mo, no. Tapos sa pinakapunta gid iba-iba na kay ti iba-iba na ang unod sa content sang kwan sa istorya. So ko sa gali na inay man ang isa ka isa sa aton. So proud man ta nga may negrosanon da nga representante, ano, pero mula na galing kay ti muna kuno ginasiling nga ti daw way man ginag-support kuno sa kay President BBM. Napuntra pa gani, grabe pa gani mga hambalanon niya, but let's forget politics, no? Kagati daw amo man sa kampanya ni BBM ang unity nga ginatawag. Itaas unite.
58 minutos sa kaligan sa tak ng alas 7 sa gabi sa ato sa ringa para tuntunan. Kaina, no? Na basahon ko labi bumbukin, pwede mapakita, no? San by attorney? Basahon ko lang, no? Ang resignation response, no? Response letter ini from the office of the President, no? President Bongbong Marcos, no? Other than Executive Secretary, no? Vic Rodriguez, no? Ang isa sa mga pasa, no? Sa dili makabaran sang sining sulat or reply, no? Niya sa bahin sang SRA administrator, no? Nga si Hermenegildo Serafica, no? Are, no? Habal dire, no? Ni Attorney Vic Rodriguez, no? Mr. Hermenegildo Serafica, Sugar Regulatory Administration, Dilban, Quezon City. There, Mr. Serafica. This refers to your letter dated August 10, 2022, tendering your resignation as Administrator of the Sugar Regulatory Administration. On behalf of the President Ferdinand R. Marcos Jr., I wish to inform you that your resignation has been accepted effective immediately. No? Very truly yours, Victor D. Rodriguez, Executive Secretary, best regards. No? So, mo nang reply sang Office of the President. No? So, dito sa aton masan mga kauturan sa resignation, last August, kuan paglini, August 10 pa siya nag-resign. No? Kuwato reaksyon ang sabahin masang SRA, ang Deputy Administrator for Regulation, no? Sa Sugar Regulatory Administration, si Attorney Guillermo Tihida, no? Attorney Third, no? May kumpare. Attorney, may gabi sa imo via Zoom. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Upod mo sa mga gabi si Bombo Pons, Attorney. Mayang gabi, Bombo Pons. Mayang gabi sa tanan imong nagpalamati. Mayang gabi sa imong programa. Panglaka-update sa Bilog na Western Visayas. Mayang gabi, Bombo Pons. Yes, Attorney. Thank you, Gid, no? Sa sining opportunity. Anyway, unahon ko lang guro, no, Attorney. Anyway, reaksyon subong sa SRA sa sining glupok ka balita sa resignation ni SRA Administrator Hermenegildo Serafica. Sa par sa SRA, nano ang inyong nangin stand subong sa iyang resignation, Attorney? Well, una sa tanan na ginapasalamatan naman si Administrator Serafica for his service sa industriya. Sa iya pagpamalakat man sa SRA. Although earlier to his resignation, by virtue of Memorandum Circular number 1 from the Office of the President, recognize na naman si Atty. Santillana as DOIC Administrator sa SRA. However, nagpagwa man Malacanang again to clarify MC number 3, nagahambal na may holdover capacity si Administrator Serafica. So we still respected it. Okay, Attorney. Dali lang gid with your indulgence, no. Ibunuta biliwat ang headphone mo da kay daw choppy siya, no, basi daw ay gid ma-insakto bala, no, para ma-check ta para magnami ang imo sulod. Okay na po po. Yes, sige. Okay, maintain lang. Go ahead. So sige, ginapasalamatan naman si Administrator Serafica po sa iyang contribution sa industriya bilang administrator sa SRA. Although earlier to this, we already recognized Atty. Santillana, the OIC Administrator of SRA. So, subong nag-resign si Administrator Serafica, so na-respeto kaya po naman. We are willing to start all over again sa SRA kung sino man ang i-install as the new administrator. Okay. No, last August 10 pagali ni, no, ang iya sa resignation, but still nagpabilin sa as administrator until today, no? Yes, until kagina na kuha naman ang iyang copy sa iyang resignation. Recon August 10, kagina sa aga, alas 9. So we respect the administrator for heeding the call of the industry for him to resign, as well as the other officers of the SRA. Okay, ano? So, anyway, kung ikaw lang abi pamangkuton, no? Ikaw yati sa Deputy Administrator for Regulation, sa pamanakat ni SRA Administrator Serafica, Attorney, no? Anong imo assessment sini?
Well, si Administrator Serapica has been instrumental to a lot of improvements of SRA and delivery of services. Although, well, we need fresh legs, we need fresh minds, and we are thankful to the Administrator for what he has contributed. So maybe this is the time na masikat sa iba. Kasi pa malang makakontinue man sa ni Administrator Serapica. At the same time, as mga innovations or bago naman nga metodo sa pagpapalakas. Okay. Sige, dali lang gid Bombo Kim. Ma-transfer na lang gid kami attorney guro sa imong isa sa Specialcom na lang, sa phone na lang ta. Para nga kwanta ang signal, no? Kaya naga problema kita sa signal. Naway 4 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi sa atong siringa para tunto na. Aray na mo, Kim, sa iluhan mo na lang di siya. Liog na lang ko din sa iya, no? Attorney, masaylo na lang kami sa imong Specialcom. Para nga daw nami gidang signal na to, no? Kaya daw ay gid na tugot subong sang kwan sang maayong signal. Ginatabi natin subong SRA Deputy Administrator for Regulation. Sa regulation isa no? So isa sa mga kwandala, no, nga ginkwanta sa reaction with regard sa makabanan sa resignation. Anyway, kahapon sa briefing, no, ato pa to si Administrator Serapica mo, no, sa briefing bala sang House of Representatives Committee on Good Government, no? So nagtambong pa to siya pero galing kay via Zoom. Ato siya, no? So without knowing, no, katong last August 10 pagali ni ang iyang resignation. So effective immediately kay balsa sa Office of the President, no? Effective immediately until today lang gid siya, no? So by Thursday may hearing panitani liwat. Sa House of Representatives kay required dito ang face to face, no? Nga hearing. Sige, balikan na to, no? Attorney, pasensya gid. Anyway, subong, no? To gani saling mo, sinong OIC subong sa SRA? Doon po sa batiyon ko, hindi. Yes, go ahead. Okay, good. Okay. Actually, subong, kagina mo lang naman ng resignation ni Administrator Serapica. So, it's business as usual sa amon. Wala pa kami naging na administrator. So, kami nga tatlo ka deputy administrators, ka-function lang kami gyapon. Admin and Finance, ako sa Regulation, kag si Attorney Santillana as RDE. So, aside from those actions nga kinanglanon sang board action, so we continue to function as deputy administrators precisely without the presence of administrator. Okay, ano? So, kay nakakuha kita, kay ang diri sa Negros sa Barangay Singkang, so extension in isang office sa SRA, attorney, no? What's that again? Oo, sa lingko ang diri nga office ninyo sa Singkang. So, kay kuan man ni siya ng extension sa office kay si Serapica dito ginisa sa Mandaluyong yung office, no? Mga deputy administrators nationwide ang amon function. Okay. So from time to time ara kami sa Quezon City, at the same time ari kami sa Bacolod kay 60% sa production sang sugarcane kagang operation actually sang SRA 60% ari di sa Visayas. That's why ari kami dito pero on a weekly basis galupad man kami sa Manila. Oo. Gani, no? So bisan kamo guro daw nakibot man attorney sa resignation ni Sir Serapica. Actually, wala kami nakibot kay we expect it nga ginpalawagan naman sa mga congressman naton. Yesterday, we attended the online hearing. So, there was already a snowballing call for the administrator to resign on the other issues because of the SO4. So, wala na kami nakibot. In fact, we welcome kay para gaan naman sang bago nga mandato kung sino man da mabulok pagpamalakad sa SRA, considering na kami nga mga deputy administrators, we occupy a permanent plantilla position. Sila, appointed lang ni sila. Okay, no? So, meaning to say, as long as kung gusto mo na sa position mo, okay, good? Kami, permanent kami. We are Sir God's full plantilla position kami bumbupon. So, whoever sits as the administrator and members of the board,
We retain our position, our plantilla, so wala kami problema. As long as ang gina-function is within the mandate of SRA, we are willing to help kung sino man niya mabulos. Umagani ano. Anyway, amo man ni sabla no bilang kay daw kabahin ang SRA daw GOCC maningali nga type sang sang government nato no, agency no, attorney nga at Ponte Authority is president kun an administrator kagid. So kami we have deputy administrators, we have whoever is installed by the president. Gani man, no? Anyway, sige, meaning to say, kamo dire as usual, sige ang iyong trabaho, no? Whatever is the politics behind the administration of the SRA, kami civil servants, so we have the employees to take care of. Ang administrator and the board take care of the policy, no, policy implementation, policy working. Kami we implement whatever policies nga ginaubra sang board. Okay, sige. Anyway, sa part sang regulation kadto attorney, no, on the other hand, sa part sang regulation, no, sa imo no, nga position gid, no, ano na ding mga posible pa pagpatuman naton at this moment? Well, sa regulation department, ako particularly sa akong department, ako yaga head sang implementation sang mga sugar orders, whatever mga issuances, including maintain sang order, kag operation sa mga central, mga traders, mga licenses, including the demand and supply, kag including bumbupon, actually, ini nga controversial nga sugar order number 3 kag sugar order number 4, kami sa regulation department ang nag-implementar sini. Okay, ang sugar order number 4 kay tigin sa approve na sa presidente, considered as illegal na no? We stand and we support the stand of the President of the Republic of the Philippines by declaring SO4 as illegal because on the record, kami nga mga deputy administrators, ako for one, management was never consulted on this SO4 bumupons. Okay, oo. What about ang latest nga update attorney sa sugar order number 3? Anong matabo sila? Ang sugar order number 3 bumupons ongoing. We have 54,000 metric tons already used. Nagamit na ni sa mga industrial sector. And the remaining out of the 54, out of the 200,000, so 200 minus 54, it's either ginaara subong sa customs or it's either ara sa mga warehouses ready for the use of the industrial users. So kung nabatian natin si Senator Mig Subiri, gambal nga may 120 plus powers that much or volume nga ara pa sa warehouses, tuod na siya, we confirm. Because ang 200,000 metric tons bubupons nga 200,000 metric tons nga gin-approve for importation under SO number 4, SO number 3, I mean, nag-take effect na siya sang May because ng mga kaso, ongoing na siya. So, lamang, hindi na magamit sa atin ng mga consuming public sa mga tindahan, sa mga supermarket, kaya nakapto na siya sa mga ginatawag natin bumupons nga industrial users, mga soft drinks, mga manufacturers, and other food processors. So, ongoing na siya bumupons. We are still conducting ongoing inspection and monitoring of the remaining volume ng 200,000 na siyang metric tons under SO3 bumupons. Amo magani, no? So, sa si Senator Subiri nagpanawagan no sang resignation ni Administrator Serapika, no. Anyway, but ining 127,000 nga metric tons bali ano ka lawig pa ining kag makaigo abi attorney or ma-supply nato, no? Ano ka lawig? Well, basically, technically, ang aton nga importation under SO number 3 should come or dapat masulod na sa aton nga Philippine territory for the use of the industrials not later than August 31. Kay ang atong crop year, bumupons, we have to understand, nagatugod ni sa by September 1 and ends on August 31.
So dapat ang tanan sini nga mga gasulod nga importation under SO number 3 must come before the end of August 31. So as of August, I think last Thursday last week, may ara na kita nga din reclassify nga 185,000 metric tons out of the 200,000. When you say reclassified, gina-permit na isang SRA na ini nga imported sugar must be used for the domestic sugar before August 31. I see. Okay, no? Sige. Anyway, Munisa, no? So, a little background na, no? Kay, dito kung may idea ka man sinidre, no? Before pa makakam out kita sa pag-issue sang sugar order, kung ano man ang number, bali, ano gina ang ginahimo sa isang SRA attorney man? May little background ka nga pwede i-share? Well, before a sugar order magpagwa, may ginatawag kitang ginadetermine nato ang demand and supply. Oo. So, ano gid ba lang kinanglanon nga demand subong, pila ang supply naton? Kung nubo ang aton nga supply, then ma-consider kita importation. Ang Sugar Regulatory Administration gapagwain na sang ginatawag naton nga weekly demand and supply for every week ending. May ginapagwa kita nga production bulletin for whatever week ending. So kung makita naton nga negative ang atong supply, then we recommend to the management na kinahanglan na i-address ina. So for example, Bumbo Ponds, last year ang aton nga demand or ang aton nga production was at 2 million something metric tons. But now, sa sininga crop year, may ara lang kita at 1.8 million metric tons. So meaning to say, nagdubo ang aton nga production. That's the reason why in early February, January, because nga may udet pa, may mga climatic factors kita, gaulan, nubo ang production, nubo ang productivity, nubo ang aton nga yield or LKGTC, nag-decide ang Sugar Board to import. Now, SO3 was already there. Ginpagwa naton ang SO3 because may ambal sa Sugar Board, may kinanglan kita nga 200,000 metric tons to address the requirements, no, kung kinanglanon sa mga soft drinks industries, ang mga manufacturers, ang other users of the industrials. So, nagpagawa kita 200,000 metric tons. Enough tani nga by August, ma-address nato ng pagsaka sang presyo sang kalamay. But in the case of SO number 3, Bumbo Ponds, I have to be candid with the public that this has not passed through the management scrutiny, meaning to say, Bumbo Ponds, why nagagi sa amon? So, kung dali-dali ni sang Sugar Board, the reason why we support the President nga i-shoot down ini for being illegal kay why nagagi sa amon management level. Okay, no? So, kay isa pagka-argumento dira nga abi nga ma-import kita kay sugod naman kita galing subong. Well, the start of the milling, Bumbo Ponds, ang pagsugod sa galing does not guarantee nga may sufficient supply kita. Okay. In fact, ini ang mga 5 o kung 6 ka mga mills nga nagsugod ng subong galing, early milling ni sila nga natawag. So, ang ila ni nga i-produce nga raw sugar will not be sufficient to convert into refined sugar kay mas stock pa ni sila sang ilang nga kalamay. So, ang question Bumbo Ponds sa aton nga publiko nga nagapamati, whether or not there is really a need to import, yes. Tanan mismo nga mga players sa industry would agree with the SRA. In fact, they recommended nga ma-import kita Bumbo Ponds. Kaya may kakulangan gin man kita sa supply. There is a gap in the supply. In fact, by August 7, sining week ending August 7, we have a negative 50% supply in raw sugar and we have a negative 27 plus supply in refined sugar. So ang pamangkot lang di subong dapat natong sabton, bala saan o kita ma-import, kag bala
ano ang volume. So it's a matter of volume and it's a matter of timing. Because technically, Bombo Pons, kami sa SRA, we are one with the industry in saying there is really a gap. There is really a need to import. Okay. Iti ang amon, as per information, kuha na mo sa mga merkado, kay kung mag-order, may mga stock man, may i-deliver man. So that's why nga doon natin nga, laman lang tanan si Dr. Attorney, may ari kagindi, nga may gina-deliver, may order, may gina-deliver, pero nga nagamahal ang presyo, no, Attorney? Well, that's public perception, but as far as the SRA records are concerned, kulang gid. The industry may deficit kita Bombo Pons. It's a matter of determining kung pilagid bala ang volume nga dapat i-import kag kung saan. In fact, if you may have noticed, no, wala agyan to ang SO3 nga ginpasakaan kaso sa Sagay kag sa Himamaylan, the industry players were categorical in saying na yes, there is really a deficit. There is a need to import. But what the question, ang ilagit to yagin opponer sa SRA was hindi to proper timing. So, ang point na Bombo Pon sa aton pamati nga publiko, kulang kita sa kalamay. Amon isang rason actually nga gasaka ang presyo kay supply. So let's say I'll address it in advance. Damo pa man ta stock sa atong mga warehouse. Well, there might be a supply sa atong mga warehouse kung pamangkot da. Di na sa dedicated kay basi na book na sa for the industrials. Now, we are one with the industry nga dapat i-address naton bumupon sa pagtaas ang presyo sa kalamay. Kaya kung lang taon naton, more than 50% na gidmang ng saka mo for both raw and refined. Kami sa SRA, gaako nga this is alarming. This has to stop. So, one way nga makita sa gobyerno was to import. Wala kami nag-decide to import under SO3 in fairness to the administration of Engineer Serafica. Personally, I was involved in crafting of that sugar order. Kaya nakita namon Bombo Pons ang kinanglanon manggit sang industrials na ang mga soft drinks na niblang mga industries. Kulang na gitman kag ang publiko makabatsa gitman nga wala ninit na ang supply sa aton nga mga soft drinks. But of course, we have to, kulambal pa ni Press Secretary Trixie Cruz, no? This is a matter of balancing all the interests. So, we understand the consumers, we understand the producers, but that time, ginasuportaran sang NEDA, sang DTI, ang claimors, ang industrials, nga mag-import na gidman sang kalamay for their sector. Although I have to be clarified by early as June, no, before June 30 ends and early July, ang management sang SRA, kami nga mga deputies, kag mga managers, we already proposed to the President an importation program of a volume consisting of 155,000 metric tons. Ang 155,000 tani Bombo Pons, susunod sang August, 55,000 will go to the local market, meaning to say sa mga grocery stores, sa mga stalls, sa mga stand, sa pet markets. Then the other 100,000 metric tons will be divided to industrials, among sa mga soft drink companies and other beverages and manufacturers. And some percentage of it will still go back to the local market to address the gap. Iti kabalota by September gasugod naman galing. But unfortunately, wala ni siya na glabot siguro sa ibalo sa nga nga presidente, and came out was the 300,000 metric tons. For the record, kami deputy administrators and the management did not know anything about this. That's why we support the president in shooting this down. Okay. Anyway, Attorney, last din na lang, no? Both houses calling for the investigation, and in fact, sa Webes daw ara kamo to makadto sa House of Representatives, ano? Sa Senado, gusto gila imbestigaran ning sugar order number 4, no?
last ko na rin yung question, kaya ginakuha kita sa tempo ta. Anong imong reaksyon, Dre? We welcome. In fact, Bombo Pons, we will be flying to Manila on Thursday. We will really seek an audience not only to the President, but also to the House of Representatives. Pamatuyan na Manila, tani ang version sang employees. Kami, mga permanente nga mga empleyado sa gobyerno, our only interest is to defend the industry and to justify the salaries we are receiving from the government. Ang mga congressman natin, Bombo Pons, they have their own interest in conducting this hearing. We understand also ang mga ara sa likod sini, they also have their interest. Kabay pa, pamatian man kami sa amon punto sa SO4, no? Not only in SO3, Bombo Pons, I'll give you an advance information. Ang SO4 did not undergo the right process. May violations sa pagpasar sini. We want the President to hear it from us because we are the ones implementing this. Ang SO3, Bombo Pons, there are discrepancies. I have to tell it right nga. There were shipments under SO3 nga nagsulo nga subject of board resolutions, Bombo Pons, sa aton nga gamanan nga publiko, that numbers around 800,000 bags. Wala pa kasulod sa Philippines, but there were already 2 separate board resolutions nga gina-reclassify na ining kalamay. So this is, I think, at the height of hypocrisy. This is, I think, at the height of corruption nga wala pa nagabot sa ports ang aton nga Philippines, sa Philippine territory, may board resolution na. So nauna pa ang karusa sa Carabao. So if the President will hear us, we can give direct evidence and we can prove there's something wrong about SO3 and there is something wrong about SO4. And that is for the purpose nga next time tani ang aton nga mga board officials, hindi man sila mag-shortcut sa method because that will reflect on the SRA, that will reflect on the industry nga dapat unahon tang Carabao sa karusa. Kay kung lang taon mo, Bombo Pons, this is 800,000 metric tons. This is 40,000 metric tons. No? This is 800 bags, LPG bags at 50 kilo bags nga ginambal sa sugar board nga na-reclassify na-inspect na pwede na gamiton sa domestic use. Pero ang kamatuoran sini Bombo Pons, I have to tell you, I have to tell this first in your program, wala pa kaabot sa Pilipinas, may board resolution na nag-abot. So, hindi pwede. That is wrong. That is corruption. That is purely a lie. So, the President needs to know about this. The public needs to know about this, if only to shield the SRA from allegations nga SRA corrupt. No, may mga violations sa amon nga mga officials, but basically, Bombo Pons, kami nga mga empleyado, hindi naman pagsakripisyo ng amon nga ubra para lang mag-ubra sa mga. So, sala sa amon official, we will expose it in due time. We hope na pamatian kami sang Presidente. We hope that ang aton gamayan nga publiko makabalong may ara padagli sa sari nga mga deputies kay mga empleyado nga wala na yan nag-permit nga ina matabo. But then again, subject kami sa authorities ng amon mga officials, but the divine providence would have it nga subong mabalanan nila nga ay may violation magigali, and we are willing to expose that. You mean to say nga ti ini mga board member nga nag-resign ni may mga kapaltahan gid ti ginpakabayo na lang nila nga mag-resign, attorney? Well, SO3, I have to tell you frankly, Bombo Pons, no? CB board member Beltran voted negative. Why siya nang subot sa SO3? So medyo, kung ako palang taon bilang isa ka lawyer man, medyo ma-shield si BM Beltran kaya wala to sa nag-approve mo. Sa SO4, BM Beltran approved with reservation. So I think kung ako bilang isa ka abogado, madepensahan niya ang iyang akto. Si
board member Valderrama, basically, why pa siya namon ma-meet first ng sa SRA. So, whatever would be his reason in signing SO4, we leave it to him to explain. But kami nga mga deputies, we can always say na hindi nga SO4 did not undergo the right and proper procedure. The reason nga we support the president nga hindi gini pasugtan kay gin shortcut ni actually sa ngamon nga mga board officials. Mayo gito. Anyway, sige lang, attorney, no? Hopefully maka-update kita on Thursday again sa pagkanto nyo dito sa House of Representatives. Salamat kag mayang gabi sa imo, attorney. Mayang gabi po po ang gamanan nga publiko, mayang gabi sa tanan. God bless us all. Okay. SRA Deputy Administrator for Regulation, Attorney Guillermo Tejeda III. Kita nyo itong mga revelasyon niya, no? Di siya permanent niyang empleyado, no? Deputy Administrator for Regulation. Confirma niya nga sa Sugar Order number 4, may mga sala manggid, no? Kay daw nauna kuno ang karusa sa Carabao. Pwede ba na? Why pa kuno ya ang kwan? Why pa kuno ya ang tawag sa gani ang inog import? May board resolution na dayon mo. Ngara na kuno. Okay na. That's why this is the reason man siguro kung nga ang tigin turn down auto, in turn down ni President Bongbong Marcos. Enti ibandiyo nagpalalagyo na nag-resign si Beltran bago na ni sa kapon man sa nag-resign pero he voted negative. Why sa nagsugot sino pagidang ibanda? Hindi nami no nga pang ukayon ta pagid mga kabananti. That's why nga makaluloy na no ang mga impermanent nga empleyado bla no nga may isuhan nga ti makurap. Ti ang ibanda nga mapuwente man lang no sa presidente amo na yang nagapamersa. May ti mo lagi lang sila mo. Alam man na nila ya kung anong tabo sa SRA kung why na sa dada kag-resignan kanila. Pero nagdugay-dugay mo sa spesto nakapangin pulos magin sila siguro. Di ang balon ta magsendi may kinautian man guro ano nga insa sa gobyerno nga ti wala sang korupsyon, no? Wala sa isyu sang korupsyon, no? Bisan wala ka kampanya sa presidente sa korupsyon para muna kay mga tinawo niya, mga lipuris niya, numero 1 ka outro. Dugangan talang ni at least, no? May side kita sa bahin sang SRA gidya mismo, no? Ama bana-bana tani niya kamatumbok ta gini sulihi, no? Kon bala sinogid ang dapat nga basulon sinidri sa sining mga kontrobersiya. May mga nabili, may mga ara na kita mga panumdom, no? Balikay kita, may mga report pang aton sa Liga Patrol, si Bombo Dennis, Ruby Cadre sa aton nga pagpalagad. Stand by! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat.
Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano ba lang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan
simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may aray ini sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum!
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakount sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko
bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nag-supervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kagin-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa among tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 million ukon pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. $6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Ako si Carmen Baliro, taga Barangay Baringasag, Bagos City. Nagdaog sa Hanswerte sa Palengke Wekto, dire sa Palengke sang Bago. Gapasalamat gid ako, dako sa Bombo Radio, kag sa Star FM, kag sa sponsor. Dako gid nga bulig sa amon. Ang 500, una nga hata. 100. Ikaduha nga hata. 200! Ikat tatlo nga hata! 300!
dako ang mga kasilingan ko nga mag-intra man kamo para nga makaago man kamo sa mga premyo sa Bombo Radio kag Star FM. Basta Radio Bombo, number 1. Star FM, it's all for you. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton. 3 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi. Balikan tanay, no, patrol? Ang mga natipon mga report ni Bombo Carla may defensor, no? Dari sa aton sa ringa para tuntunan sa bahin sa Negros Occidental Police Provincial Office. Bombo Carla, sa report please come in. Yes, Bobo Pons, tinatigayon good nga madakpan sa atong sininga kapulisan sa PDEU o kon diri sa probinsya sang Negros Occidental Police Provincial Office, Bombo Pons, ang leader sang Bugalon na group, Bombo Pons, nga si Jonalyn Bugalon na group o kon ini siya nga ginatawag nga si Mami Jing. So ini siya, Bombo Pons, king kabig nga leader sang Bugalon drug group kag ginakabig nga high value individual, 49 anyos, kag residente ini siya sa Purok Paraiso, Barangay Hilamunan, Nakabangkalan na City, Negros Occidental, Bomopon. So sunod kay Police Lieutenant Judices Catalogo, so Bomopon amo ini ang ang resulta sa ila sini nga pagkandak sa Bomopon, no, sa pagsakyar o kung napaghibalo, no, kung sinogid ang leader sa Bugalon group, Bomopon. So madugay na ininila nga ngalan ba? Amugid gani apelyido yagid ni Bombo Pons, no, si Jovelyn Bugalon Bugalon Bombo Pons. So iya ni gani nga mga miyembro Bombo Pons ang sa nadumduman naton may mga nagkaladakpan niya sa area sang north nga bahin sang Negros Occidental o kun dito sa area sang San Carlos, no. Previously may mga miyembro sang Bugalon drug group nga nakagaladakpan sa San Carlos, Bomopon. So ini si Jovelyn gid iniya, kun si Jonalyn Bugalon, Bomopon, no. Si Jonalyn niya amo gid ini siya ang leader ever since, Bomopon. Kag suno kay Police Lieutenant Catalogo, ini siya, Bomopon, si kun ang ini nga drug group makonsider na nga dismantled na gid, Bomopon, kay ti ang leader na dakpan. Ano nang ila drug group, no? Yes, drug group, Bombo Pons. Kag ati Bombo Pons sa gihapon gina-monitor ini nila kay basi pa lang, no, nga may magkuha o kung may magsalo sini nga drug group, Bombo Pons. Pero ini si Jonalyn Bombo Pons, ang iya siniya nga status is single. Wala ini siya sa mga kabataan, Bombo Pons, o kung banabi, no, wala ini siya sa pamilya. Hagang iya sini nga front kumbaga Bombo Pons amo ang parlor. So isa na diri gani iya sini nga beautician ang nadala, no, sa ginpatigayunan sang bypass operation o kun dakop man sa bypass operation nga si Juanito Artisano Jr. nga alias Jerome
residente ini siya sa Purok Riverside, Barangay Suay, Himamaylan City, Negros Occidental. Sa amo ni iya sini nga bitisyan kay kumbaga bombopons ang gina-front ni Jonalyn amo ang parlor. Bombopons ito bombopons sige na plastar gid ining mapasakaan na ang kaso ining si Jonalyn bugalon kag ining si si Juanito Artisano Jr. Bomopons sa ko lang taon naton bomopons dako man ini no nga drug group ini nga bugalon bomopons so far sa subong gina istorya pagid ini kung ginakuan pagid ini siya sang impormasyon sang kapulisan ay tungod mo wala pa ini siya nag-ako bomopons kung diin nga gid ginapangkuha ang mga illegal nga droga kag may posibilidad bomopons nga may-ari ini siya nga mga budigero o kun mga ginastakan sang mga illegal nga droga kay suno kay pulisitanan Catalogo usually amo gid ining ginahimo sang may mga grupo bomopons no nagabutang ini sila sa mga stakan sang mga illegal nga droga pero wala pa gid na divulge kung diin gid ginakuha ang mga illegal nga droga bomopons so subong ari ini siya o kon sila sa may Kabangkalan City Police Station for proper disposition bomopons so bomopons ang nakuha ini sa ila idagdangat man ini 800,000 pesos bomopons no ang balor sa nga illegal nga droga nga nakuha o kung meron sang 130 gramos nga suspected shabu bomopons. So bomopons pamatian bala nato ang pakayagi kan kay Police Lieutenant Jurisis Catalogo. Ano ini na consider ang subject nga leader sa nga bugalong group sir? This is the result of the mayara kita ngayon na-quantify ang aton nga declaration ng classification sa kay Jonalyn Bugalon nga nadakpan na recently sa atong drug bypass operation conducted by the Provincial Drug Enforcement Unit of Nopo and in collaboration with the police Kabangkalan Police Station. Adugay na ma'am considered natin nga amo ni si Jonalyn ang nangin na leader sa nga Bugalan na drug group na operating sa south portion sa Negros Occidental. Okay. So sir magambal Bugalon na group sir dako gid ini sir nga grupo sa nga illegal nga droga sir o kon drug group sir? Yes, ang categorization sila is madako na because may yara sa nga area of operation in which nga somehow ang ila niya pagbalikya is somehow in the modes man Japon nga the same as like unorganized no may leader sila and also may sila yung may na-consider yung mga tawag sila may mga piyon sila nga ginasugo then eventually may mga connection sila so somehow nga ma-consider nga ang ilang organization are considered organized based on the organizational structure nila. Yes sir. So sir, madugay na ini nga gina-surveillance ining si Jonalyn Bugalon sir. Yes, oo na. Eventually kanina ang mga iba na nakauturan kagupod Manila dito sa organization na nila sa consider nila. Anak pa natin sa mga previous police operation natin. Ang sama amo ni siya ang pinaka punlamba sa pamatandlog isang nga membro sa Bugalon. Hence do nga ang iya sining nga mood sa pag-distribute ng legal na droga are so natawag sinibala nga systematic and economic siya. Hindi siya most likely log-lahog lang yung madakpan dahil mabaklan so or either ma-operate siya just because nga may mga tao siya nga gina-employ. So eventually nagdugar ang iya kung mga tinahon nagkaladakpan na sa mga previous operation natin. And then naka-point out kita sa natawag intelligence information na amo na niya nag-stand at the leader sa Bugalon group drug group 3 sa southern portion sa Negros Occidental specifically sa portion sa Kabangkalan. Yes sir. Okay, Bomo Carla. So, Bombopons, sumunod no, ang pahayagi kan kay Lieutenant Jurisis sa Catalogo regarding ni sa leader sa Bugalon group, Bombopons. Sige. Yes, Bombopons, tiga dugang na lang Yes, Bomo Carl, yes, next na lang na. Okay. Yes, Bombopons, may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carl may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of role number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Sige, salamat sa Bombo Carla may defensor. Di ba na nagkalaubos na ng mga dibuinas nila ho? O, di malas naman ang sunod. O, di
Sige, no, bawti ito malabutan, bawti ari, gamay lang ni Guro nga kwana, ang ining akusasyon karon sa Marcos administration naman, damo na magkaglinuwa subong nga mga istorya nga may mga matagas opisyal sa gobyerno, kay special nga tinawo kuno nga serbe nga kobrador kag taga-deposito. No, mga bigatin kuno ini nga mga kobrador kag taga-deposito, no? So ti direkta nga nagapakigdekusasyon bago pa lang may issue now. Ako nga kubrahon ang kwarta para sa iya ginatawag nga boss, no? Nga si government official, no? So nagapanigurado gisig na kuno sang kwarta nga makolekta nga mahatag sa eksaktong oras sa isa pa ka tinawo. Among nagadeposito man sa bank account sa isa ka mataas nga opisyal. May mga negosasyon nga nagakatabo sa pagi sa text messages sang bulan sang Hunyo kuno kag Hulyo bag-ulan niya kagati ko sa din magkatuhay kuno nga or separado nga nag-istorya sa sining multi-million nga kobrahanay, no, sa ila iyang kuan, no, nga maprekto. So dapat kuntani nga ti mapuslan man sa mapumuloyo. The request for 100 million para sa inclusive sa mga cabinets, tables and chairs. May check sa release sa Friday. So please make sure maning text ko noon ala ang butangan sa 100 million yung account niya. Sang July 7 naman niya kuno nga text. So bago nagpanaog sa pwesto si former President Rodrigo Duterte. Big time nga mga opisyal bauti bago pa lang pero may mga issue na, no, subong sa Marcos administration. Pero kung lang taon mo yung makabaranti, kung mga matuod din no, so hindi man malayo, no, tingin ako saran man ang pamilya niya sini, yung numero 1 man ka korap. Di daw report nga paimbestigahan ko na si government official tungkol sa sining sa Katerba nga bank account niya sini. Amo man ni Japon, no, hindi lang sa Pilipinas kundi sa guwa man sa pungsod foreign accounts naman. Partikular sa Anti-Money Laundering Council. Ti mga opisyal nga ini, no, taga-Cobra, taga-Subi, Tagalog, taga-sulod sa iya nga bank account. Ginabansagan nga si Mr. Silidunyo. Tungod nga sa Silidito, Suludoon. Silidito, Suludoon, no? So, issues ang corruption, ginaboy karon iya makabran sa administrasyon ni Marcos. Hala, ti daw mag-amo sini basi ko temprano pampaway blaw. Ti mo na karon pala ligban, no, kung isa dira man na nagasugod mo, no, kung may mga whistleblower ti mo na ang kata magwa, no, kag magsugid sang matuod ko sino ini. 5 minutos na nakaligad sa takna ng alas 9 sa gabi sa aton sa ringa pagpalagad. Alang-alang tiyempo naton sa Benacamo sa Santos nga Rosario. Ini si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa iyo pa po na pagpumati para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo.
Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagimbaramkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginalsa sa krus na manaray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan,
umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, na ginagidyaktong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kag ginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tawo, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kag gintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan,
umabot sa amon ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit. Naginagidyatong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, "Tanawan ninyo, yari na ang tao." Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian,
Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, na dinagidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian,
matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit,
Pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nagigid tong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga maan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Ag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon,
o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sang imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo, sa balahan ni Birhen Maria. Makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you
great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the